Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 54 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Agosto 16 tuig 2022. Sa mga kabombo naton live kamalantaw Bombo Hanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa aton sining mga kabombo. Subong man mabatian ang aton sining pagpangalagad live pinagisi mo sining cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Kaso sa dengue sa syudad sa Iloilo padayon nga nagataas. Ang city government nagapreparar naman sa pagpatigayon sa fogging sa mga eskwelahan sa natala na nga pagbukas ang klase sa masunod nga semana. Samtang si Mayor Jerry Treñas nagpagawa sa Executive Order No. 29, may kantanan sa Youth Development Alliance ang paghatag sa second chance sa mga out-of-school youth. Ay basin diri pa lang masulbar ning problema sa aton sining syudad sa masami mga masabad nga mga out-of-school youth diri sa syudad sa Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, SK Iloilo Provincial Federation nagpanawagan sa SK Federation ng President sa Banwa sa San Miguel nga suspitsados pagpanglutang nga magkooperar sa proseso sa layi. Ining si ex-officio member SB Michael Tadifa kag as per information from San Miguel Municipal Police Station, may madamo nga criminal records. Ining si Tadifa ang pamangkot sini karon nga ang nakapapili pa ini siya. Diskusyonan tayo ni karon diri man sa aton sini nga pagpangalagan. Sa Banwa naman sa Kalinog Bana ginbuno ang asawa, gusto na nga tapuson ang ila sini nga relasyon. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, preparasyon sa Iloilo Central School sa pagbukas sa klase sa masunod nga semana ton hibaluon. Dugang pa nga mga talupang doon kag mga mainit karon nga mga balita sa aton sinipanan niya nga pagpangalagad. Sa gihapon sa aton sini nga mga kabombo, istorya kores-kores lang to galing dalom paho to. Why tupa man tong may kang tanan iya sa sining mga sa mga smuggler nga naga-ismagol sa mga goods. Sa aton sini nga mga kabombo kagina sa Bombo News Center, istoryahan ta na malaliwat karon, may kantanan sa sining White Onion Blau. May mga smuggler kuno dire. Sa aton sini nga mga kabombo nga may kantanan man sa sining pagwa nga wala na iya sang supply sang White Onion, tapos madeklarar iya sang madeklarar iya nga dapat kita ma-import kita. Daw maamo mamla sa istorya sa kalamay nga kung sa diin sa aton sini iya nga mga kabombo tubtob sa sinimatinion, way pa iya may nakasabat diri sa pagpanghangkat sa mga sa mga farmers. Lakip na sa Bombo Radio nga kung indeed way nagin man sa kalamay, ti buksibi inyo sini iya nga budiga da palantawabi kami sa inyo sini nga budiga. Sa suma total sa aton sini nga mga kabombo, may sindikato, May sindikato sa gobyerno sa pungsod na Pilipinas. Mientras tanto ara na ng sindikato, hindi na maguluntay buol nila kung hindi ni Slaya pag-itagbong dito sa Manila Bay kag kun sa mga tinaga pa ni former President Rodrigo Duterte ipakaon to sa isda. Ang pigado mapatay lang sa gyapon nga mas pigado pagid. Ang imol maumanggid. Ang mga manggaranon kag nagabinipisyo sa sinindikato sa mga tao sa gobyerno, dakdalag ko ila tiyan Muni mga dalakuan, mga mainit karon nga impormasyon naton siniya tutukan dris pagpangalagad sa nga bombuanay sa utob panumbalikan tayo ni
Pagkatapos sa mga dalakuan ng mga mainit ng mga balita, kaupo naman sa Bombo News Center. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang matakag panit. Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Agosto 16, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang kontrobersyal na Sugar Regulatory Administration Administrator si Rafika nagbitiw na rin sa pwesto. Mga nag-resign na opisyal ng DA at SRA patuloy na iimbestigahan. Samantalang US CDC o Centers for Disease Control abay tinukoy ang Pilipinas bilang high travel risk, batay naman sa kanilang COVID-19 monitoring. Pagsasaayos naman sa healthcare system ng bansa, lalo na sa mga lalawigan, dapat samantalahin habang mababang COVID-19 cases, ayon yan sa ilang senador. Mga teachers na hindi pa rin nagpapabakuna laban sa COVID-19, papahintulutan na rin makapagturo pa rin sa darating na pasukan. House Committee on Suffrage and Electoral Reforms nagsagawa ng pagdinig kaugnay sa pagpaliban yan ng barangay at SK election na nakatakda sa December 5, 2022. At sa atin namang international news, isang simbahan dun sa bansang Egypt ay nasunog, 41 katawang patay. At sa ating sports balita, Gilas coaches Chot Reyes at Tim Cone pinangunahan ang simula ng training camp ng national basketball team bago pa man dumating si NBA star Jordan Clarkson. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, inilagay ng United States Centers for Disease Control and Prevention o USCDC sa kanilang listahan ang Pilipinas bilang nasa high risk. Dilan po naman sa muli na naman daw pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19. Ibinilang ang Pilipinas sa tinatawag na level number 3 o high level of COVID-19. Dilan daw sa namonitor na 100 mga kaso kada 100,000 na populasyon na mga residente sa nakalipas daw ng 28 araw. Dahil dito nirekomenda ng US CDC sa kanilang mamamayan na kung maaari iwasan muna magbiyahe patungo ng Pilipinas kung hindi naman daw updated ang isang tao sa kanilang vaccination. Nitong nakalipas namang araw, inulat ka ng Department of Health ng bansa na bago lamang ay nakapag-record ang Pilipinas ng halos 4,000 na COVID-19 cases. Ayon pa sa Department of Health, ang daily reported infections ay nag-average daw sa 3,993 mula Agosto 3 at Agosto 9 yan, kung saan nasa 12% ito na mas mataas kumpara naman sa nakalipas na linggo. Samantala sa ibang balita, ang kontrobersyal na Sugar Regulatory Administrator si Rafika Abay nag-resign na rin sa pwesto. Yan, iba pang mga detalye mula naman kay Bombo Dennis Samito. Mas magiging madali ngayon para sa mga nag-iimbestiga sa usapin ng kontrobersyal na illegal resolution kaugnay dun sa balak na pag-aangkat ng nasa 300,000 na metriko tonelada ng asukal ang magiging takbo o daloy ng pagsisiyasat. Ito'y dahil wala nang gaanong makakasagabal. Nagbitiw na kasi Bombo Elmar sa pwesto ang ilan sa mga opisyal ng SRA at Department of Agriculture. Pinakahuli nga dito ang administrador mismo ng Sugar Regulatory Administration na si Hermenegildo Sirafica, isang engineer at matagal na rin sa naturang tungkulin. Noong 2017 siya nang naitalaga sa naturang tanggapan at inirekomenda pa man din ng dating kalihim ng Department of Agriculture na si Secretary Manny Piñol at ng ilang mambabatas kasama ng pinuno ngayon ng mataas na kapulungan ng Kongreso dahil sa kanilang nakita na background nitong si Sirafica. Gayunman, ay kinakailangan niyan sumalang dito sa pagsisiyasat na nagpapatuloy kaugnay pa rin ng naturang kontrobersiya at kung bakit nga ipinagpilitan sa kabila ng pagtutol dito ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mag-angkat ng nasa 300,000 metric tons ng asukal. Narito ang mga dagdag na pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles ng Office of the Press Secretary. Well, first, although he has resigned, if there is criminal liability here, hindi siya safe
kumbaga, sa criminal cases. Okay? But we will have to wait for the investigation. Tignan natin kung anong magiging resulta. Maraming levels of illegality. There is a criminal illegal act. There is also an illegal act that is administrative in nature. So maliwanag yung administrative nature nito. Inunahan niya yung dismissal, nag-resign siya. Kung mayroon mahanap na criminal liability ang ating mga investigador, di syempre po kakasuhan siya regardless of the resignation. Hindi po siya magiging safe. The resignation only addresses the administrative aspect. Bahagi yan ng pahayag ng naka-isolate ngayon na si Secretary Trixie Cruz Angeles sa pamamagitan lamang ng mga video message. Makikita itong si Secretary Angeles sapagkat hindi muna siya pwede na mag-appear ng personal dito sa Malacanang Complex dahil nga sa kanyang pagpositibo sa COVID-19. At dahil nga dito sa mga development na ito, Bombo Elmar, ang pag-usad ng pagsisiyasat ay magiging mas madali kaysa dun sa dati na sistema dahil kung ang isang opisyal ay kumalas na sa kanyang tungkulin, mas maliit ang tsansa na maimpluwensyahan pa kung kaya man na gawin ito. Mas maliit nga yung possibility na magkaroon ng impluwensya ang isang opisyal doon sa sumisiyasat. Although, sabi naman ng Malacanang ay objective ang ginagawang investigasyon at ilalabas nila sa lalong madaling panahon ang resulta ng pagsisiyasat. Bombo Elmar? Bombo Dennis, napakatagal na pala nitong si Serafica pero napakaiksi naman ang kanyang sulat na pag-resign ito. Isang paragraph lamang ito. So I'm just curious, kahapon dumalo pa siya dyan sa pagdinig sa Kamara. At that moment, Bombo Dennis, resign na ba siya o anong mga initial na mga assumption dyan kaugnay ng kanyang resignation letter o kanyang petsa, Bombo Dennis? Well, ang petsa kasi nung pagbibitiw niya ay noon pang nakalipas na linggo, Bombo Elmar. Ganun ba? Oo. At kahapon ay nailabas naman ng Palasyo Malacanang yung liham na nagkukumpirma at tinatanggap na ng Palasyo Malacanang yung pagbibitiw ni Serafica at yan ay may lagda mismo ni Executive Secretary Vic Rodriguez, Bombo Elmar. At pinapakita dito na nung araw o kahapon na dumalo siya sa pagdinig ay resign na siya, Bombo Elmar. Unless may iba pang mga communication na hindi na sa publiko. Pero ito yung letter kasi, Bombo Elmar, dated August 15, 2022. So, kahapon. At bago pa man, natanggap ni Serafica ang naturang liham ni Secretary o Executive Secretary Vic Rodriguez na ipagbigay alam na ito kay Administrator Serafica, Bombo Elmar, at yan yung naging katugunan naman ng Palasyo Malacanang ukol sa kanyang liham ng pagbibitiw sa pwesto. Okay. So confirmation pala yan ng Executive Secretary Bombo Dennis. Tama. So hindi ka agad na ilabas. Liban doon sa ito pala Serafica, binabanggit mo na inendorso ng ilang dating Agriculture Secretary. Ano pa ang ilang background nito, Bombo Dennis? At least mabigay kami ng idea saan siya nanggaling. That I understand. Baka ito rin nagmamayari ng mga plantasyon din, Bombo Dennis. Well, dito sa record na hawak natin, Bombo Elmar, ay siya ay presidente ng Leyte Cane Planters Association Incorporated. Siya ay bahagi rin at board of director ng United Sugar Producers Federation of the Philippines. At ganun din, corporate secretary naman siya dati ng Serafica Development Corporation. So napakaraming kaugnayan sa pagninegosyo, may kinalaman sa asukal. Yung Ormoc Sugarcane Planters Association ay naging board member din siya. Naging chairman naman siya ng Ormoc Cananga Mill District Development Council Foundation. At member din siya at Board of Trustee ng Philippine Sugar Research Institute. At naging guest director doon sa Pilsurin Finance Committee at member ng isang private sector sa representative siya, logistics sector. At isa siyang engineer, nagtapos ng Bachelor of Science in Mechanical Engineer sa University of San Carlos dyan sa Cebu City.
At ganun din, yung record niyang nakikita natin, yung entrepreneurial finance course, nagtapos din siya dyan sa bahagi pa rin ng Cebu. At nag-graduate din siya sa UP NCPAG Bombo Elmar, dyan sa UP Diliman sa Quezon City. Noong 2016 yan, bago siya nag-assume ng kanyang tungkulin sa Sugar Regulatory Administration noong 2017. At marami pang kaugnayan dito sa issue ng agrikultura. Marami din naman siyang nakamit na award, Bombo Elmar. Philippine Society of Mechanical Engineers, tumanggap siya dito ng Presidential Award. Sa DENR, yung Environmental Management Bureau sa Region 8, yung sa Pollution Control Officer, na pagkalooban din siya ng pagkilala. Sa Department of Agriculture, ay Outstanding Sugarcane Farmer sa Region 8. Yan yung nakamit niyang pagkilala. At Sugar Regulatory Administration, siyempre, meron din siyang mga pagkilalang nakamit nang siya ay nanunungkulan. Bombo Elmar? Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa ang detalye, mga kabombo, meron namang isang kolehiyo ang nagsara, permanent closure dyan pa rin sa Quezon City, dilan daw sa financial instability at ginarin ang sagot dito ng DepEd. At yung mga teachers daw na hindi pa bakunado, pwede rin naman daw magturo simula namang next week yan sa pagbubukas na ng ating mga klase. Sa dagdag pang balita, tuloy-tuloy pa rin ang nararanasang aftershock sa ilang bahagi ng Northern Luzon, lalo na sa lalawigan ng Abra mula nang tumamag magnitude 7.0 na lindol. Sa huling pagtala ngayong umaga ng PHIVOLCS, umabot na raw sa 4,169 na mga na-record na lindol. Ang plotted earthquakes ay naitala na sa 1,127, habang ang mga naramdamang lindol ay nasa 67 na sa pagitan niya ng magnitude 1.4 hanggang 5.1 magnitude. Samantala, una nang iniulat ng NDRRMC na nasa mahigit 48,000 mga residente pa rin ang nakatira doon sa may evacuation center. Habang ang mga nasa evacuation center naman na mga napektuhan ng kalamidad ay halos nasa 1,000 na. Ito ay matapos na wasakin ng lindol ang nasa mahigit 700 mga kabahayan. Samantala, doon naman sa Senado, may panawagan pa rin ang ilang mga senador kaugnayan pa rin sa pagpapagting, pagpapaibayo, pagpapalakas ng healthcare system ng ating bansa. Nandun naman si Bombo Raymond Tinasa, nakatutok doon. Bombo Elmar, Bombo Jane, sa ngayon ay abalang-abala ang mga senador dahil halos sunod-sunod o kaya actually ay overlapping simula pa kanina alas 9 na umaga yung mga committee hearings at kabilang na dyan yung Committee on Local Government, Committee on Ways and Means at Dangerous Drugs. So yan yung mga, actually yung iba pa ay nagpapatuloy pa, Bombo Elmar, at bago yung kanilang session pa mamayang alas 3 din ng hapon. At kabilang naman doon sa issue ng COVID-19, particular doon sa pagdinig ng Committee on Health and Demography, ay eto, binigyan din naman ni Finance Committee Chair Senator Sani Angara na dapat habang mas mababa ngayon kumpara sa nagdaang taon yung COVID-19 cases ay dapat daw samantalahin at para makabuo ng aniya ay comprehensive plan para ay makapagtayo ng tinatawag na mga specialty hospitals lalo na sa mga rehiyon at lalo pat ngayon daw ay timely para balikan yung mga debate noong pre-pandemic kaugnay sa PhilHealth at yung healthcare delivery, lalo na sa mga grassroots level o particular sa mga kanayunan. So, alamin daw dapat kung saan kulang ang mga klinika, yung mga rural health centers at dahil bungi-bungi pa o kaya ay talagang hindi maasahan yung ilang mga pagamutan, lalo na doon sa mga liblib na lugar. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senator Sani Angara. But perhaps we could use this opportunity where numbers are lower than before, Mr. Chair, and come up with a comprehensive plan, given that our Senate President and our President mentioned in his SONA the need for specialty hospitals in the regions and
given the lower numbers also of COVID, perhaps it's time to look at to go back to where the debate was pre-pandemic regarding PhilHealth and healthcare delivery at the grassroots level. So saan po tayo kulang ng health clinic, ng rural health center? Medyo bungi-bungi pa po at patsi-patsi pa po yung informasyon ng ating healthcare delivery system. If we could shore up that so policymakers could be equipped with the correct information when we push for the budget and when we push for some of our pet bills regarding healthcare. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Sani Angara, ang chairman ng Senate Committee on Finance. At kanina, karamihan sa mga isinagawang mga pagdinig ay presentasyon ng DILG at Department of Finance sa kanilang tinatawag na legislative agenda. Para dito makabuo ng mga panukalang batas, ipapasang batas ang mga senador para pagbuti pa yung kanilang serbisyo. Bombo Elmar, Bombo Jane. Maraming salamat, Bombo Raymond, sa mga updates na yan. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala pa rin nakapagtala ang PHIVOLCS ng 17 pang mga volcanic earthquakes kabilang ng 15 tremors sa Bulkang Taal at paligid dito dyan sa lalawigan ng Batangas. Ayon sa PHIVOLCS, liban sa nabanggit nag-restore rin sa kanilang gadgets ng PHIVOLCS ang nasa 3,802 tons ng kada araw o kaya naman na meron pa rin dito o yung pamamaga ang bunganga ng bulkan. Napapansin din ang mainit na volcanic fluids mula sa main crater ng lake at muli na namang nagpapakawala ng vago kaya naman ay abo. Na-monitor din ang pagpapakawala ng usok na umabot ng 1,500 meters tall o sa taas nito. Sa ngayon ay nasa alert level 1 pa rin ang status naman ng Bulkang Taal. Abangan pa ang detalye ng mga balita naman pagpapalabas pa rin ang pondo ng DBM para naman sa libreng sakay dyan pa rin sa EDSA Busway. Pero ang balitang yan samantala muna sa mga paalala. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kabuang 1.4 billion pesos ang inilabas ng Department of Budget and Management para punduhan ang pinalawig na libreng sakay sa EDSA Busway. Nauna nang pinalawig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga libreng sakay para sa EDSA Busway system hanggang December 31 upang suportahan ang mga kinakailangan sa mobility ng mga mag-aaral at labor force. Inihayag ni Budget Secretary Amena Pangandaman na ang additional funds ay bilang suporta sa hangad ni President Marcos na i-extend ang programang libreng sakay ng Department of Transportation at ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board hanggang Disyembre. Napagalaman ng free ride program ay dapat na magtatapos iyan noon pang July 31. Hindi bababa sa 50 million rider ang makikinabang naman sa extension mula September 1 hanggang December 31. Samantala naman, mga teachers kahit hindi pa raw bakunado, pwede namang magturo daw. Yan naman ay pinayagan na rin. May buong detalye si Bombo Marlene Padviernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane. Tama ka dyan na pinahintulutan na ngayon ng Department of Education o DepEd na muling makapagturo sa darating na pasukan itong mga kababayan natin guro na hindi pa bakunado. Kinumpirma yan ni DepEd Undersecretary Rev C. Escobedo sa isang pahayag na papayagan na raw ng kagawaran na magturo ang lahat ng mga guro sa bansa, bakunado man o hindi. Basta pananatilihin lamang nila ang palagiang pagsunod sa mga pinatutupad na minimum public health protocols tulad ng pagsusot ng face mask at gayon din yung maayos na ventilation sa mga silid paaralan. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni DepEd Undersecretary Rev C. Escobedo. Gusto ko lamang ibahagi na yung total number of teachers na unvaccinated ay maliit na bilang na lang po. Ito ay nasa 37,000. But sa 37,000 teachers, 20,000 ay
nakapagpatala na magpapabakuna sila at 17,000 na lang yung hindi. At ang bago nating polisiya ay papayagan na silang mag-report at magturo na rin, provided na ay kailangan lang na they will still follow the minimum public health protocol like wearing of face mask, and yung silid-aralan na kanilang pagtuturuan ay dapat maayos yung ventilation. So wala na po tayong tinatawag na kailangang bakunado o kaya hindi pahihintulutan yung mga hindi bakunado. Sa ngayon ay lahat ng teacher ay magtuturo sa ating mga estudyante at sila ay magre-report na sa kanilang mga silid paaralan. Yan ang bahagi ng pahayag ni DepEd Undersecretary Rev C. Escobedo. So malinaw na malinaw, Bombo Elmar, Bombo Jane, na lahat ng mga guro ay papayagan na makapagturo simula sa darating na pasukan. Samantala, batay naman sa pinakahuling datos ng kagawaran, as of 7 a.m. ngayong araw, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay umabot na sa 21,272,820 ang bilang ng mga nagparehistro o nag-enroll na mga mag-aaral mula noong July 25. Karamihan dito ay mula sa Region 4A na umabot sa 3 million o mahigit 3 million ang bilang ng mga mag-aaral na nag-enroll. Sinundan naman yan ng Region 3 na mayroong mahigit 2.3 million at the National Capital Region naman na mayroong 2.2 milyon na mga mag-aaral na nakapag-enroll. Magpapatuloy yan ang enrollment, Bombo Elmar, Bombo Jane, hanggang sa Lunes, August 22. Yan ay mismo pagsisimula na rin ng school year 2022 to 2023, Bombo Elmar, Bombo Jane. Napakarami 21 million na mahigit. So nais ang kadaramihan sa atin ay pagbalik na kagad sa kanilang klase. Anyway, maraming salamat sa mga updates yan, Bombo Marlene. Live mula dito sa Palanan Elementary School sa bahagi ng Makati City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, nag-anunsyo ng permanent closure ang Kolehiyo de San Lorenzo sa Quezon City. Ito ay dulot ng financial instability bilang resulta ng pandemya ng COVID-19 at mababang enrollment. Ang kolehiyo na matatagpuan sa Congressional Avenue ay nagsabing ganap nitong ibabalik ang mga bayad na binayaran ng mga mag-aaral na nakapag-enroll para sa school year 2022-2023. Idinagdag pa nito na tutulong din ito sa mga mag-aaral sa paglipat sa iba pang mga paaralan sa pamamagitan ng paglalabas ng kailang mga record at credential. Ang Kolehiyo de San Lorenzo ay tumatakbo na ito sa nakalipas na 3 dekada. Noong nakarang buwan, ang Kalayaan College na matagpuan naman sa Quezon City ay nag-anunsyo na tatapusin ang operasyon nito pagkatapos ng 22 taon dahil sa patuloy na pagkalugi sa pananalapi na dulot naman ang pagbaba ng populasyon ng mga mag-aaral at pinalala pa ng mga hamon na dulot ng patuloy na pandemya. Sa unang bahagi ng taong ito naman, ang 107 years old na College of the Holy Spirit sa Mendiola Street sa Maynila ay tumigil din sa operasyon dahil sa kahirapan sa pagpapataas ng enrollment na pinalala naman ng COVID-19 pandemic. Samantala, doon naman sa Kamara de Representantes, ang ilang komitido nagsimula na ring dinggin ang panukalang dapat ipagpalibad ang barangay at sangguniang kabataan elections. Nandun naman nakatutok si Bombo Annalise Subirano. Nagpulong ngayong araw ang House Committee on Suffrage and Electoral Reform sa pangunguna ni Representative Maximo Dalug Jr. bilang committee chairman. Present sa pagdinig ang 15 committee at ex-officio members, kabilang dito si Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Kabilang sa mga resource speakers na inibitahan ay sina COMELEC Chairman George Erwin Garcia, Attorney Helen Aguila Flores at Attorney Teofisto Elnas at iba pa. Ayon kay Representative Dalog, maraming mga panukalang batas ang inihain para sa pagpapaliban sa barangay and SK election. Ayon kay Dalog, nasa 81 House bills, 5 House resolutions ang hawak ngayon ng komite. Sa nasabing bilang ng House bills, 38 dito ay pareho ang nilalaman. Kanya-kanyang talumpati kanina ang mga mambabata sa kanilang isinusulong na panukalang batas kaugnay sa postponement sa barangay at SK election na gagawin sana sa susunod na taon,
2023. Kabilang sa mga mambabatas na nagbigay ng kanilang explanatory note ay sina Representative Paul Daza, Representative Juliet Ferrer, Representative Rachel Margaret Delmar, Representative Johnny Pimentel, Representative Ralph Recto at iba pa. Samantala sa pahayag naman ni COMELEC Chairman George Garcia, kanyang sinabi na nagpapatuloy ang paghahanda ng COMELEC para sa nasabing halalan. Pakinggan muna natin ang pahayag ni Representative Dean Asisio ng Caloocan City. To afford continuity in government operation in the grassroots level while it pursues measures to deal with the challenges brought by COVID-19 in a macro scale. The term of office of these barangay officials need to be extended to have ready access to their skills and expertise in implementing national programs and projects, pandemic response, and health protocols, among others. Moreover, around 8.5 billion pesos. Pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Representative Munir Arbison ng 2nd District ng Jolo, Sulu. Challenges that are in need of long-term solutions. Hence, stability and constancy in the implemented policies and programs are truly a must. In this regard, this legislation proposes to postpone the synchronized barangay and SK elections from December 2022 to first Monday of March 2024 and every 3 years thereafter. Samantala, nakiusap naman si Chairman Garcia na huwag naman sanang maidaos sa taong 2024 ang barangay at SK election sakaling mapagpasyahan na ipagpaliban ang naturang halalan. Mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Itong tinatawag ngayon sa Pilipinas State of Public Health Emergency ay magtatapos sa Setyembre pero sabi ng iba wag nang palawigin pa. Bakit kaya may mga detalye si Bombo Geraldo Lip? Yes, Bombo Elmar, suportado naman daw ni dating Presidential Advisor for Entrepreneurship at Go Negosyo founder Joey Concepcion sakaling palawigin pa itong tinatawag na public health emergency dito pa rin sa bansa. Sa buwan ng Setyembre kasi ay magtatapos na itong Proclamation number 922 na pirmado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagdedeklara ng State of Public Health Emergency sa buong Pilipinas. Pero para kay Concepcion, hindi na raw kailangan itong pagpapalawig basta't tuloy-tuloy lamang itong pagsunod sa mga health protocols. Sa ngayon ay hindi na raw masyadong apektado rin itong mga ospital at kakaunti na rin itong mga na-a-admit na dinapuan ng COVID-19. Kasunod dito muling nanawagan si Concepcion sa ating mga kababayan na magpabakuna na para sa dagdag protection ng ating mga kababayan kontra pa rin sa nakamamatay na virus. At narito pa ang tinig ni Go Negosyo founder Joey Concepcion. Wala naman public state of health emergency kasi hindi naman napupuno ang hospital natin. Maraming tao na i-infect ngayon. In fact, our infection levels are going up. Pero karamihan dyan ay mild naman at hindi nakakonfine dito sa hospitals. Importante rin dito ang mga antiviral medicines natin. No? Isang depensa rin para sa mga tao na tinamaan dito sa COVID. Yung Molnupiravir at yung Paxlovid, especially Paxlovid na sa mga matanda at who have a lot of comorbidities, that antiviral medicine is quite effective, no? Yan si Go Negosyo founder at dating dating official din ng ating pamahalaan si Joey Concepcion. So para sa kanya ay talagang panatilihin na lang itong mga health protocols at huwag na ulit magkaroon din nitong mga lockdowns dahil apektado na rin itong ating ekonomiya. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong Pilipinas, 29 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News.
Sa basketball, simula na ng puspusan training ng National Basketball Team na Gilas, Pilipinas ilang araw bago tumulak naman papunta ng Lebanon. Nanguna sa day 1 ng training sina National Coach Chat Reyes at Coach sa Team Coon na ginanap naman sa Meralco Gym sa Ortigas Avenue, doon naman sa Pasig City. Ito ay sa kabila na hindi pa nakakarating sa Pilipinas ang NB star na si Jordan Clarkson at ng Utah Jazz ng 7-foot player na si Kai Soto. Dumating din naman sa venue si Samahang Basketball ng Pilipinas Executive Director na si Sunny Barrios para tiyakin pa rin sa mga players ang support at dasal mula sa basketball community ng bansa. Sa ngayon, ang nakadalo muna sa mga national pool players ay magkapatid na Ravenna, sina Kiefer at 30 Ravenna, si Dwight Ramos, si Bobby Ray Parks, Kevin Kiambao, Carl Tamayo, ang mga players na si Calvin Oftana, ang Jamie Malonzo, Kevin Alas at Francis Lopez. Inasahan ilang pang mga PB players ang sisipot din sa mga susunod na araw, lalo na at patapos na ang torneo. Nakatakdang lumipad ang Philippine team sa Beirut upang harapin ang 2022 FIBA Asia Cup silver medalist na Lebanon sa August 25. Babalik sila sa Pilipinas upang labanan naman ang team Saudi Arabia. Gaganapin naman yan sa MOA Arena sa Pasay City sa Agosto 29. Ang sports news din po sa inyo ng Cherry Fair. Mga kabombo kay Star Nation, yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide or worldwide mula po rin dito sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Man karon nga si Mana ang nagahulat para sa aton sinimatag palasakop. Sa inhan, swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Bali-bali pa premyo na may kasyasihan pa. Yari na kinakaroon sa third week. Sa aton siniyang mga kabombo, mahimo na kamo makahulog sa inyo sinima entries para sa week number 3. 6.5 million pesos total cash siyahan ang igapanagtag sa pagbalik sa pinakadako kag pinakabong nga promo sa radyo nga nagahatag sa bali-baling pa premyo na may cash siyahan pa. Tanan daog diri bangod ini nga promo ang wala sang hokus-pokus. Ang premyo ang nagadaog sini ang matutuod sini nga tag palasakop. Ang premyo iya ang nagaulat sa winner kag hindi ang winner ang nagaulat sa premyo. Bulig sa pigado kag pangdugang sa pangadlaw-adlaw. Masadya kag mas exciting subong nga tuig ang aton sini nga enhance swerte sa palengke promo 2022. Bangod man mayara sang 3 ka pamagi agod nga magdaog. Mayara kita sang studio draw. Studio draw naton ginahiwat ini tagsa ka simana. Aton sini nga online na activation. Sa online activation naton sa aton sini mga kabumbo panami-nami disenyo sang Tiangge sari-sari store or grocery store gamit ang mga proof of purchase. Subong man mayara kita sang palengke on-ground event. Akon sa diin, may mga pahampang ay gadulong sa inyo ang Bombo Radio kag Star FM nga ang premyo lunsay cash. Magahatag na sang cash siyahan, may gift pack pa. Sa ton sini nga mga kabombo, paano kami bombo siya maka-intra dira? Ang imo sini nga kinahanglan, proof of purchase, puti nga sobre. Ano namon dayon inabong butsam sa puti nga sobre, legal size, butsilingon long size. Isulat mo dira ang imo sini nga pangalan, edad, pirma, contact number, week number 3 kita subong, pangalan sang proof of purchase. Ibutang ang promo title, Enhance Swerte sa Palengke Promo 2022, care of DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, syudad sa nga Iloilo. Ihulog ini sa mga drop boxes na to niya sa istasyon, sa mga kabanwahanan, sa mga terminal, kundi pagin nga mga drop box centers na ton sa ton siniya nga mga kabumbo sa studio draw sa nasiling tana kada Sabado mayara sa nga tagdaog sang 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth sa nga gift pack para iya sa first prize. Sa second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack sa ton sini nga mga kabumbo kag third prize winner naton magawaton sang 3,000 pesos nga cash. Isipon na nimo pagkalunes kay pagkalunes ihatag na yun iya ang premyo. O sa aton sini nga mga kabumbo, isipon mo na 1,000 ka pesos, 2,000 ka pesos, 3,000 ka pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos plus pauyatan sa imo
ang balde nga urukan nga may unod sang balor 1,000 ka pesos nga gift pack. Sa aton sini nga mga kabumbo, hapos-hapos lang niya magpasakop, hilabi pagin ko sa online activation. Kung may tiyanggi ikaw sa aton sini nga mga kabumbo, no? Puna, di kurahi, panami-nami agad gamit ang mga sponsored products, gamit ang mga proof of purchase. Sa aton sini nga mga kabumbo, may 3 ka winner para sa aton sini online activation ha. Duhak ang mga baton sang tag 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos sang balor sang gift pack na sulod sa urukan sini nga balde. Consolation prize lang na naton ha. Iba niya muna ni premium nila. Pero aton consolation prize niya, no? 2 bilog. Ang mapilian nga pinakadami, pinakatahom, pinakadamo sini nga gingamit ka proof of purchase agud ikurahan ang iya sini nga tiyanggi sari-sari store o kon mini grocery store. Amo magadaog kag magapauli dala ang 3,000 ka pesos ka cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack na sulod sa urukan nga balde. Puwerte no sa aton sino makabumbuti paano na bumbot sa maka-intra dira. Dekorasyonan mo gani ang imo siniiya nga tindahan sa gamit ang proof of purchase. Kuhaan sang litrato tapos di pa-picture ka man dira butangan sang pangalan kag address. I-send sa official Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo. Pangitaon nyo inang may verified badge bala. Pwede nyo man dira mapadala sa messenger sang Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo, ika-3 sini nga pamagi. Agod iya nga makangkod sang kasyasiyan kag balde sini nga grocery. Among pagpasakop sa palengke raffle draw. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa Sabado, ara kita dira sa may Mandurriao Public Market. Sa mga taga Mandurriao dira, preparar na kamo kay may video kit challenge kita. Kaga nagkalain-lain pagin sini nga mga pahampang nga panigurado ako makahatag sa inyo sa nga kalipay. Hindi lang kalipay, kundi kasyasiyahan. Kaga balde nga grocery goods ni. Sa aton sini nga matag palamati, may ara sang anom nga mga daog. Sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth sang gift pack na sulod sa urukan nga balde sa mga kabumbo naton nga magapasakop sa aton sini nga palengke draw. Bumbot sa manong nga mga proof of purchase na amon sini nga tipunon man, no? Kag sano ang inyong nga grand draw sa aton sini nga grand draw, no? Halin iya sa week number 1 hasta week number 7. Ang mga non-winning entries, sakop pa na, pwede pa na. Pero tiday lang, ariya na yo, at sa aton sino makabumbo, ari yung mga produkto nga dapat sininyo tipuno, no? Silver Swan Sukang Puti. Sa tagsa ka mga home cook bala, no? Home cook meal, mga luto ng inamo. Sa aton sino nga mga kabumbo, hindi lang luto ng inamo, pwede mo man maluto, luto o ni tito, ni tita, no? Ni lulo, ni lula. Wala mo kung anong sikrito nila nga nanam-nanam kag sus Maria kagusip ko, makahambal ka ngang pinggan mo, doon dinalapan ka kuring ba? Sipot-sipot ba? Malain man buot sa imo sang ido ba? Kaya why ginbilin mo? Di kay gibutangan niya sang Silver Swan Sukang Puti. Amo na ang sikrito na sa mga linuto nga mananam kag manamit. Silver Swan Sukang Puti, isa ka pouch o kun paper label, isa na ina ka proof of purchase. Silver Swan, walang labis, walang kulang na linamnam. Orokan sa aton siniya nga mga kabumbo, magamit kamo sang Orokan na products kaya mo ining plasticware nga mabakod. Dugay katama niya kag maguba. May Orokan ganito yang kilala ko nga gingamit niya nga bayuan. Hasta subong niya ang nagagamit sang bayuan niya. Apo niya na. Tiya makon mo na. Pila na kay nirasyon na. Ang Orokan, pag bakal mo na, may sticker na o kun kupon nga upod. Isa ka sticker kun kupon, no? Isa na ka proof of purchase. Sa Orokan, maayos ang buhay mo. Ang mga kabumbo naton nga nagapanindahan, nagagrocery rather, sa may pure gold, dako man ang tsansa nga makangkod sang kasyasiyahan
Bangod man sa tagsa kapag pang grocery nimo dira sa may Pure Gold sa Haro, Pure Gold sa Uton, Pure Gold sa Pavia, kag madamo pa sa nga Pure Gold diri sa probinsya sa Iloilo, maka 300 ka lang pataas. Ti tsansa mo na ipasakop diri ang imong resibo kay isa na ina ka proof of purchase. Lifeboy, now in the Philippines. Sana siling ko na sa aton sini mga kabumbo, no? Amo niya ang habon ni Catherine Bernardo nga rason nga why sagin bulagan ni Daniel Padilla. Lantawan nyo na bala mga naganubyoanay nga mga artista kag mga love team na. Kay mga lain-lain kag kung ano man na panghabon nila kung tiga bulagay sila ya. Why ila gadugay? Pero si Catherine Bernardo nagdugay siya si Daniel Padilla kay na panghabol ni Catherine Bernardo. Lifeboy. Sa aton sini nga mga kabumbo, di ikaw para kung gusto mo na sa mga single, gusto magka-nubyo, sa mga may nubyo, gusto mo nga hindi ka pagbayaan sa nga imo sini iyang girlfriend or boyfriend, panghabon lang la permi ka Lifeboy, kayang kahumot sa nga Lifeboy kagang kay piktiboy sini Batox bacteria. Pwerte ni sa aton sini nga mga kabumbo, isa ka sticker o kon kupon sa nga Lifeboy. Sarang mo na hindi ka pasakop, happy na ang love life, happy pa ang bulsa kung makadaog ka sa kasasiyahan. Lifeboy sa liwat, 1 sticker kung kupon, Lifeboy now in the Philippines. Sa aton sini mga kabumbo, kagabi may naupod ako, bulong sa kakapoy, syat-syat Why nanilay ginasapak ang iban sini nga mga ilimnon, mga Scotch, whiskey, brandy? Why nanila ginainom? Gapangita sila yan sa San Miguel Pilsen. Siling ko tinga San Miguel Pilsen ang gusto nyo nga imno now. Siling why labot sina iyang sa San Miguel Pilsen. Sarap laging kasama, makabulong sang uhaw, manamit ta imnon. Kag may tsansa ka pa nga magdaog sa kasiyahan, sa inhan swerte sa palengke. Tapos namon inom Bombo Engineer. Sus Maria kagusop, why ka na hilimuson? Sang una galapta tansan, tada tapos inom subong ya, tansan aras bulsa. Kay ti pasakop nila sa inhan swerte sa palengke, promo diyo. Ti ka mo dira, tagsa ka mamam sisyon nyo. San Miguel Pilsen ang inyo sining imnon. Dako pang tsansa nyo, magpasakop ka mo diri, dako pang tsansa nyo nga maka daog sang kasasiyahan. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Subong iyang mga panyimpo, enrollment, baklanay, school supplies, di kundo medyo alang-alang ang budget, prinda na imo lahas da. Pero sisigurado, naman ang imprinda mo lahas ang mabaton. Sa aton sining mga kabumbo, hindi ka maprinda sa imo sining lahas. Nga pananglitan kung dibuy nason ka kag ubayan ka sa grasya, mabawi mo pa ang imo siniya nga gin prinda, magawad mo dayon. Sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, isa ka kupon sa tagsa isa ka gatos ka transaksyon sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Bakal ka dira arito, singsing, pulseras, kulintas, relo, o kung magprinda sang item, basta makaisa ka kagatos, isa na ina ka kupon. For example, prinda ka dira, tapos nakakupon ka mga napulo kabilog or 20 or mas damo pa. Kung di na ko man ang tsansa mo, nga magawad mo to dayon, liwat ang imo siniya nga, tawag si gani, nga ginprinda nga item. Pagawad mo, another naman na dayon. Isipay sa tagsa ka 100 pesos ka transaksyon sa R. Florete. Tikuti. Mas madamo pag inansansa mo nga maka-intra diri sa enhanced swerte sa palengke. Kag magawad mo, makadaog kapag inialiwat sa nga kasasiyahan. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Subong na engineer, nagagrugalon naman, ginatagiti init, dugay-dugay, talithi na, mabasa ka, siburo ka na yun. Para nga mabakod ang imo sining immune system, mapailayo ka sa propanghatse, ubo-ubo, kulokataro, trangkaso, lingin ulo, sakit ulo.
Imnilang sang Sed Panyawan. 1 empty blister pad. Sed Panyawan, basta Sed Marketing. Tatak. Magaling. Amo na sa aton sinima kabombo gani waswasi na dira sa paghimo sa imo sinima entries. Sa aton sininga panumbalik ka Banwa, dugang nga mga balita kaga impormasyon. Ang city government magapatigayon sang fogging sa mga bulutuan in preparation man sa pagbukas sa klase sa masunod nga semana kay may 700 cases kitaw sang dengue. Sa 700, 400 sinadri ang confirmed. Ang iban gina-consolidate pa. Lakip na diri paghatag man sa ikaduwa nga tsansa sa mga out-of-school youth. Pinagi sa Executive Order number 29. Ibalikan nato ni madalakuan kag mga nagapaunang mga balita pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang Sesame Oil nga ang isa ka tanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies.
Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanohanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho.
ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imong nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC, ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa, agud na kahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edad? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa utos sa New FM Bombo Radio Iloilo. Sa masunod nga Lunes ang pagbukas sang klase. Pero hindi pa man 100% nga full face-to-face. Pero may mga learners na nga magabalik iya sa bulutuan. Sa aton sini nga mga kabombo by November 5 to be exact sa aton sini mga kabombo. Dira na kag 100% face-to-face. Pero isa karon sa mga concern naton bangod man nga nag-agi kita sa tiyempo sang tingulan, rainy season, ang pagdamo sang kaso sang dengue hemorrhagic fever. As a matter of fact, sa aton sini nga mga kabombo ang latest diri, no? Nga records from the city government, particularmente City Health Office, sa aton sini mga kabombo, may madamo. Naggalabot na sa 700 plus ang kaso sang dengue hemorrhagic fever. Ang city government karon nagaplano nga magpanigayon sang fogging sa mga eskwelahan agod iya nga ti mapasiguro nga wala sang dengue causing mosquitoes, no? Ang wise ang dengue causing mosquitoes sa mga bulutuan para safe ang aton siniya nga mga learners sa pagbalik sang klase. Ano pa ang iban sini nga plano sang aton siniiyang syudad sang Iloilo, sang city government? Lakip na diri manwa, istoryanta ining Executive Order number 29. Ang impasarman sang alkalde nagahatag sang second chance para iya sa mga out of school youth diri sa syudad sa Iloilo. Posible amo na ning mangin sa bato sa problema man naton sa masami pagsinabad sa mga pamatanon diri. Now, sa aton siniya nga mga kabombo, no, ini karon ang ginapirmahan ni Mayor Jerry Treñas nga Youth Development Alliance. Ari na karon sa aton sining linya alkalde sa syudad sa Iloilo si Mayor Jerry Treñas. Mayor, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombohanay sa Udto. Makita ka man sa Facebook Live sa aton sining pagpalaya. Good afternoon, sir. May nga po gid Bombo Cham kag sa aton tanan nga tagpalamati may nga po gid. Mao na kita na Mayor Treñas sabay next week August 22 magabalik na or magabukas na ang klase. May ara sang pagpamahog karon ang pagsaka sang dengue cases diri man sa syudad. Anong plano sa city government, Mayor Treñas, sir?
ang ginaubrata fogging tang tanan nga eskwelahan kay gusto ko nga antes mag-abot ng mga kabataan para sa face-to-face na classes pasiguro ta nga waay naging sang lamok, no? The same time, ang mga hotspots bala, mga clustering, ang mga areas nga may makitaan ta damo nga mga nag-positive, nga mga pumuluyo, ang mga barangay, fogging taman. In the meantime, sige ang misting naton, ginapangayo ko ginang bulig sang tanan nga kabarangayan, kay sige manatagta sa mga bulong para sa ila sa misting para nga hindi na mabudlay para sa mga may hapo. Ang mga areas nga gina-fogging tangin napabalo ang mga barangay antes mag-fogging para ang mga may hapo guwa lang anay para nga hindi sila maapektuhan. But we have to do it kay medyo nagasaka cases ta. But for now, Mayor, ang focus na mga eskwelahan, Ged? Focus ta sa eskwelahan, the same time, ang mga hotspots ng mga barangays. May mga pila ka bilog, Mayor, ang na-identify bilang hotspots barangay? At totoong listahan, why ko na nakitaan, but may mga barangay nakitaan ta nga madamo, dala na da ang Balabago, ang Kalumpang, kag Kalaparan. Okay. Ano advice ni mo, Mayor, sa mga punong barangay kay kumadumduman patapado, nagpatawag ka man sa meeting sadto sa ila? Ginpangayo ko ang bulig sa mga barangay nga sige-sige gid ang ila pagpaninlo. Ang mga paya na bala, panghaboy na gid lang na. Ang mga containers nga may tubig, ara sa balay, panghaboy lang na anay, mga flower vase, amuman, kaya importante nga waay isang lugar nga makabreed ang mga lamok. Alright, Mayor, ina sa preventive side. How about sa treatment side? Kita nakapreparan man ba lang city government sila? Preparar na kita hydration areas, no? And balaan mo sa subong Bumbocham, jutay naman lang ang nag-positive nga kinahanglan quarantine. So dito sa aton nga lugar sa Suok, ga-preparar na kita to lugar para nga usaron ta as hydration sites. Pwede kita preparar hydration units. Kay balaan mo kinahanglan gid nga i-hydrate nato ng mga pasyente kung iguon sang COVID, especially kung magtaas ang ilang mga ilana. Itong mga pila na ang capacity niya, Mayor, sana makater dira abi nga mga pasyente pananglitan gid man kinahanglanon gid. Dako da aton nga capacity, no? Kaysang una dumduman mo sang ay pa COVID ang ginusarta ang diri sa maternity clinic, no? Yung maternity clinic, ang sa babaw, ginausarta na subong para sa mga positive nga COVID positive nga pregnant women. Ang sa dalom, amo ang may lugar kita da para sa mga normal deliveries nga non-positive patients. So, dito na lang kita nagbutang sa aton molecular lab. Pwede na up to 32 patients. Okay. On the other hand, Mayor Trenya, sir, luyang naton mahibaluan kag maintindihan man ining ginpirmahan imo nga executive order number 29 ining Youth Development Alliance, Mayor Trenyas? Ini ang aton nga para ni sa aton mga kabataan gin-organize ang aton nga tanan nga mga youth organizations para nga may programa kita, no? Kag mapos nga i-organize ni sila tanan kung sa isa lang ka organisasyon, no? Kay kung may mga program kita, mahapos sila dayon i-mobilize para sa mga programa ta. Kay nakitaan ta daw kinahanglan outlet ang mga kabataan kag importante nga buligan ta. May ara kita nga youth development officer ari dire si Macbi Parsha
kag may ara man kita nga coordinated efforts sa aton nga SK Federation President nga si Laila Luntaw, Councilor Laila Luntaw. Oho, kay Dodo kasubong iya nga magahatag ini sa second chance sa iban sino mga out of school youth bala mayor nga ti Mabuligan tagin ni sila kay ti balaan mo ang importante makahatag kita second chance ni sa mga out of school youth kay ti ang iban ti balaan taman mabudlayan na sila magita sang trabaho kay ba sila skills. This will give them a second chance. Alright, Mayor Luyag ko tandugon bala ang sa PPP. Ang MSMEs man isa sa mga target nga hatagan sa importansya sa PPP sa pag-redevelop sa super kag okay nautod si Mayor Elagid no. Balik-balikan ta si Mayor Treñas sa Dilmadugay. Standby ka mo sa aton sining mga kabombo no. Motong mga punto diri ni Mayor Jerry Treñas sa dengue kag subong man sa sining Youth Development Alliance sandig sa Executive Order number 29 ang magahatag sa second chance sa mga out of school youth isa man sa mga ginatutukan nga programa karon sa city government. May youth development officer kita, may ara pagi kita sa sa bahin sa Sangguniang Kabataan City Councilor na maghahatag man sa mga programa sa mga youth kag syempre sa mga out of school youth man ngati mangin mapinuslanon sila sa aton sini nga susyudad imbes nga paligban nila kung paano sila mag sinabad panggamo dira ti may ara sila sa diversion bala kumbaga sa aton sini nga mga kabumbong at hindi sila mabuyo sa mga bekot mayad sini iyang mga buluhaton. Balikan ta na si Mayor Jerry Treñas. Mayor, siling ko tandugon ko anay ang parti sa PPP bala kay ang redevelopment kay isang super kag central magahatag man sang kaygayonan para sa aton sini nga mga small and medium entrepreneurs sa Mayor Treñas. Yes, Bubucham, no? Ang ako ning ginatan-aw nga ang mga small and medium entrepreneurs mabuligan pagid ni sang aton nga ginpirmahan nga PPP upod sa aton nga mga sa aton partner nga SM Prime Holdings, no? Nga ang aton nga makit-an nga kung makayo ng aton nga mga tindahan mas madamo pagid nga mga customer ang makadto dira. Kay kung mas damo pagid ang customer nga makadto sa aton nga mga tindahan, then mas manami pagid ang negosyo naton. Ginaliwat-liwat ko gid na, no? Una sa tanan, ang aton PPP upod sa SM Prime Holdings, why ni sang ma-displace ang tanan nga mga vendors nga legitimate mabalik man Japon. Ikaduha, sino ba na mapadlagan sang aton market? Kung makomplete na ina, ibalik man na Japon sa aton nga LEEO. Ang aton nga city government, amo man Japon manukot dira sa ini nga mga markets kay ang aton nga syudad, amo man Japon mapadlagan market. Ano ba ang ginaarkilahan sa SM Prime sa aton sa syudad? Ang ginaarkilahan sa SM Prime Holding sa aton sa syudad, amo gid lang ang duta nga tindugan sang ila nga Save More. Ang iba niya, ang parking lot, ang market, ang iban pang facilities, iyan na isang syudad. Kaya ang ilagid lang niya nga ginarkilahan, amo ang ginatindugan sa Save More. So, ano ang benepisyo nga makuha sa syudad? Ang benepisyo nga makuha sa syudad, mapaumbra ang mga market, waay kita sang gastuhon. Ikaduha, bag-o na ang market naton, nga waay kita gingastuhan, may mga parking lots na may wastewater treatment plant. Kag maayo ang security kay may mga CCTV. At the same time,
matinglo ang aton nga mga markets. Ano ang benepisyo sa aton nga mga vendors? Sa aton vendors nga mabalalik dira kag mabaligya man gyapon, mas manami ang aton negosyo kay mas manami ang aton market. Aha. Alright, looking forward sa sining mga kayuhan para sa pumuluyo sa syudad sa Ilocos sa mga vendors man. Mayor, thank you so much for your time. Mayong hapon sa imo, sir. Thank you, Gid. Kang may hapon, Gid, sa tanan. Deriwabit si Mayor Jerry Treñas sa aton sining mga kabombo. Una dire ang may kantanan sa dengue. Ang kaso naton 700 plus sa aton sining mga kabombo. Nagsaka na sa 700 plus. May mga hotspot barangays na nga ginapang-identify. Pati gayon ang fogging. Subong man ang mga eskwelahan in preparation sa pagbukas ng klase. Sa palabuton siniya nga masunod nga Lunes na nga adlaw. Ikaduha si Nadri Banwa ining Youth Development Alliance Executive Order ni Mayor Jerry Treñas nga tinutuyo sini makatag sa second chance sa mga out of school youth. Kag siyempre hatagan sa nagakigo sini nga pagtamod ang mga programa para iya sa mga pamatanon. Ngati ang pamatanon sa aton sini nga mga kabombo muning mga madasig bala hayluhon ang ila sini nga paminsaron tikon why sila sa mga mapinuslanon sini mga aktibidades. Madamo sang ila sini iya madamo lang sila sa mga ginapaminsar. Imbis iya nga makatugas ang kung ano man iyang pagsinabad or hindi mayo diri sa susyudad ta. Mayo ni kung may youth development kita, may youth development alliance kita, kunti makahatag ini sa ila sang another way sang pag ma-express nilang ila sini nga tagsa sini iya ka mga personalidad or ang ila sini nga effort sa kayuan sa susyudad ta. Kag subong man ang pag-clarify kag pagpasalig sang alkaldeta. May kantanan sa mga kayuan nga dulot sang private partnership regarding sa redevelopment sang duha ka mga dalagkong merkado diri sa syudad sang Iloilo. 15 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby man sa piyak sining bahin sa aton sining pagpangalagad diri sa Bombo Anay sa Udto. Ang may kantanan bala sa SK Federation President sang San Miguel nga suspect sa pagpanglutang sa isa iya ka pumuluyo man sa banwa sang San Miguel. Ginamay kang tanan sa binaisay tuhoy iya sa schedule. Ang unang informasyon ta, schedule kunos paligas basket. Pero ang istorya sila nagnili, schedule ini para iya sa session to, kung meeting. Pero, water under the bridge na, kaya ang mas dako sining issue karon iya, nga ang SK Federation President, nakatiro tawo, nakahimo sa nga krimen, naulamid sa krimen. Kag sa pagpangusisa sa nga Bombo News Team, sa San Miguel PNP, may madamo pag ini siya gali, may mga previous criminal records. Ining si ex-officio member Michael Tadifa. Sa 2019, arestado ini siya sa isa ka illegal gambling operation sa banwa sa San Miguel, sa Namatyan, Tumbuan. Pagka 2020, ginluthang ini ang barangay kapitan nila. Yang pamangkot sina diri karon sa aton sinima kabumbo nga nakapadalagan pa ini siya liwataw kag nangin ex officio member pa. Sa linya naton sina diri sa aton niya kapag pangalagad mangikaw pod naton sinima Bombo abogado si Attorney Noel Palomado. Attorney Palomado, sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini. Live ikaw sa Bombo Radio Iloilo, sa Bombo Anay sa Udto, kag subong man sa Facebook Live sa Bombo Radio Iloilo. Once again, good afternoon. Welcome, sir. Dayad nga Udto, hapon, Bombo Cham, may dayad nga hapon sa kanang nagapamati, nagabantay diri sa Bombo Radio. Alright, Attorney, aluyang naton mahibaluan kung ano ang mga legal siniiyang aspeto sa mahin karon sa pagkaulamid sang SK Federation President sa banwa iya sang San Miguel. Nag-wonder kita kung nga nakalabot pa siya sa nagkapapili SK Chairman, naging SK Federation President, nga may mga previous involvement ini siya, kag mismo siya ginigani suspitsado sa mga krimen. Paano ini nangin posible
Attorney Palomado, sir. Yes, Bombo Champ, no? Separado ay na siya, no? Although we've heard lately, no? Daw nagligad si Mana lang na involvar ining SK Federation Chairman, no? San Manuel San Miguel, no? Sa isa ka krimen, no? I think that also involves sa isa ka activity dira sa Ilabanwa, no? But ang iyang kaso, Bombo Champ, no? Kriminal nga daw gintiro yato ang isa ka player, basketball player in a basketball league, no, dito sa ila. That is separate, no, inang criminal nga kaso niya. Pag atubangon niya inang criminal nga kaso ya Bombo Champ sa korte, no, kag kumapatumatudaan nga indeed, no, may criminal siya nga liabilidad Bombo Champ, then masarang siya mapriso. As regards naman sa iyang pagka-SK, no, Bombo Champ, no, there are rules and regulations, no. May ara kita ginatawag na Constitution and Bylaws pertaining to the SK Federation, no. Ang tawag nato na may ara man sa liga ng mga barangay, may ara man sa SK, no. Kung sa diin Bombo Champ nakasaad dira, no, ano ang mga pwede nga ground o pagbasihan kung bala pwede ikaw makapadalagan, pwede ikaw makasigi, no, sa imo panunungkulan, imo pagpungko bilang isa ka opisyal sang SK Federation. Kag kung may ground nga pwede ikaw pag isuspend o kung i-remove from your position, Bombo Champ, ara dira nakasaad, no. Aside from the ground, Bombo Champ, kag nakabutang dira, nakasaysay dira, anong basihan nga pwede ikaw mapahalin bilang isa ka SK President o SK Officer, may mga proseso ina Bombo Champ kung sa diin pwede ikaw mapahalin, no, o kung pwede ikaw masuspender. Of course, kinahanglan ang ginatawag natong Bombo Champ ka due process, no, may pamaagi kag proseso antes ang isa ka duly elected, no, officials ang SK o kung any other liga abi ng barangay, ang ABC President, ABC officials, pwede mapalin sa ina nga posisyon, Bombo Champ. Alright. So, ang pagkaulamid or pag-commit sang krimen sang isa iya ka SK official or for example, SK Federation na president for that matter, sa the mere fact nga naulamid siya, hindi man niya basta-basta nga pahalino na sa dayon sa pwesto, kundi may ara gid sa mga proseso nga dapat agyan ini attorney. Bombo Champ, may proseso, no? If it is an administrative hearing, no? May proseso ina, may nakasaad, may nakasaysay, may naka-enumerate nga mga grounds, no? Ano balang basihan kung pwede itong pahalin. Kag kung may basihan, Bombo Champ, as your constitutional right to due process, pamatian man ikaw, no? Kung may mga aligasyon, may mga reklamo against sa imo, that is your basic right under our constitution, under our laws, even under the SK laws, Bombo Champ. Pamatian man ikaw, no? Not all accusations would redound to a proof, no? Kinahanglan mapamatudan ina kag tagaan ang aton SK President sang day in court niya, no? Sang adlaw niya sa korte para maatubang kag pwede mabatuan o kung maatubang ina nga kaso against sa iya, Bombo Champ. So regardless of it is a criminal complaint, no, nga pagtiro allegedly nga gintiro ya atong basketball player, kag ikaduha whether he is still capable to hold that public office being an SK Federation President, Bombo Champ, and ina dapat mapamatud-an, no, is entitled to his constitutional right to due process in a criminal complaint and in an administrative complaint against him, Bombo Champ. Mientras tanto nga hindi siya ma-convict abe, attorney, pwede pa siya makapadalagan bisan pa iya nga may ongoing nga kaso siya nga ginapangatubang? Or pwede pa siya makapanerbisyo bisan may ongoing siya nga kaso nga ginapangatubang, attorney? That is correct, Bombo Champ, no? Kung may mga ongoing siya, ang may mga aligasyon gan Bombo Champ nga
sang nagliligad may mga kaso man ini siya. No, may aligasyon nga may nagliligad siya nga pending, ang iba na dismiss man, no. And under our laws, under the local government code, Bombo Champ, you should be convicted by final judgment, no. Ini nga mga kaso, Bombo Champ, kung inaara pa lang sa korte, kag wala pa sang pinal nga hustisya nga paghukom sa imo, Bombo Champ, then you are still capable, you are still pwede ka pa makaserbisyo, not unless and until, Bombo Champ, na may pinal nga basihan, may final judgment against you. That's it was provided under our local government code, Bombo Champ. Okay. So, kagapon, istorya man din naton si DILG Provincial Director Chudoroso Magaysay, kagagin plastarya man ang sabahin naman iya sang DILG, no, kung anong ilang katungdanan. But for now, hambal niya bangol kun istoryahan tang krimen nga nakomiter ni SK Federation President Michael Tadifa, yara kuno iya nagasandig sa aton sin mga kapulisan ang katungdanan sa pagpasabat sa sining krimen nga iya nakomiter, attorney. Yes, although ang atong kapulisan would do the police investigation kung bala na komiter niya ang inang kaso, Bombo Champ. But we remember, we have a private complainant here, no? May pribado nga tagreklamo diri, no? Although pwede mo pasaka moto proprio on his own sa atong police officers, but of course may pribado nga tawo nga nasa labat diri, no, nga pwede magreklamo. So it could be that the private complainant ang gintiro mismo ang iya pamilya, kag together with the police officers ang San Miguel Iloilo can file the proper case, the complaint before the provincial prosecutor's office, probinsya sang Iloilo, Bombo Champ. So ina magadalagan, at I think that's last week pa ina. As of now siguro the proper criminal charges, no, has already been filed, no. Amo na gani ginahambal naton, i-separar naton ang criminal complaint, no, against this SK Federation chairman. Ina pwede da siya mapriso kung mapamatudaan sa ulihi. He would be found guilty, no, beyond reasonable doubt of the criminal charge of, I think, prostrated murder o homicide, no, prostrated homicide. Then pwede da siya mapriso. On the other hand, Bombo Champ, tungod isa siya ka public official, duly elected SK President of the Municipality of San Miguel, then may pagduda, no, pwede siya mapalin sa iya posisyon bilang isa ka opisyal kabanwan, no. And siling nato nga ni Bombo Champ, there are grounds, no, under the Constitution and bylaws, under the SK law itself, no, kung paano, kung saan pwede mapalin ang isa ka opisyal sa SK. And aside from the ground, Bombo Champ, there are procedures, no, that should be followed, being the right of the respondent to due process nga kinahanglan mapamatud-an substantial evidence to prove administratively that he is guilty of the administrative charge against him, Bombo Champ. So for now, kay at large ini siya, on the run siya, sa bahin sa nakomiter yang kriminal iyang buluhaton. Technically, anong pagkabig naton sa iya, attorney, kung may mga terms kita, legal terms kita, isa katawo nga nakakomiter sa krimen kag nagpalagyo, Attorney Palomado, sir? As of now, siling naton nalagyo siya flight is guilt, no? That is only an allegation, no, as an assumption. But as of now, Bombo Champ, kung wala man gid sang warrant of arrest, no, mandan warrant of arrest nga issued against him, wala pa man, no. In due time, basi kung ma-issue na ang corresponding warrant of arrest, kag maggawa man siya, kag mag-surrender, then pag-atubangan niya na ang kaso, Bombo Champ. As regards the administrative charge against him, no, may proseso man ina, no. Tagaan man siya sang tsimpo nga pagasabto niya ina dito sa administrative sa liga niya. Ang diriya sa piskalya lain man nga kaso, not unless and until, Bombo Champ, nga may warrant of arrest, no, you'll issued to arrest him, put him in jail, no. As of now, ay takabalo kon ara na, no, nga may ara na sang warrant of arrest against him, Bombo Champ. Pero hindi pa man siya makabig, not unless nga may warrant of arrest, amo na sa pag-insindi ko makabig siya nga wanted, pero
sa karon anong estado yan ni attorney? Legally at large, on the loose, on the run? Yes, Ano ining estado ni chairman? Ang term naton dira Bombotcham, kung ikaw gimpasakaan pa lang sang reklamo, kag wala pa sang information against you, respondente ka pa lang sang kaso, no? But silingon respondent ka pa lang. Ikaw naging matawag naton nga akusado kung may kaso na against you, may information na, eventually may warrant of arrest na sa imo. Kung may warrant of arrest na Bombotcham, kag ginapangita na ikaw, no, sang aton police officers para iga-deliver ikaw dito sa korte, no? Ang imo body should be delivered to the court and nalagyo ikaw, no? That would be the time Bombotcham na considered, no, nga you are a fugitive of justice, no? Nalagyo na ikaw. As of now, kung wala manggid silinatong gani, no? He's not even an accused until an information, an information has been filed and a warrant of arrest has been issued by the presiding judge, Bombotcham. Okay. So, may tsimpo gid para nga tubangon niya ang iya sining nakomiter sining krimen, both criminally and administrative nga aspeto, attorney. Yes, there are certain processes and procedures, Bombotcham, no, afforded for all citizens of this country, no, regardless kung ikaw isa ka ultimo, ikaw pinakamataas na opisyal, or ikaw isa ka SK president, no. Siling naton may criminal kag admin, and there are processes that you should i-follow kag pag-atubangon ina, Bombotcham, sang isa ka respondente o kung isa ka akusado, Bombotcham. Alright. Sige, with this information kag sa tiyempo as always, Attorney Palomado, sir, thank you so much. Maayong hapon. Thank you, Bombotcham, ka may dayat diwat nga hapon sa tanan. Alright, deriwavit sa aton sini mga kabombo si Attorney Noel Palomado, aton sini iya nga bombo abogado. Ti kinanglan may ara gid sang conviction, convicted criminal ikaw, inaiya amo na ang kayunan nga nagadumili or prohibit si mo iya nga mag padalagan sa kung anuman iya nga posisyon, no? Sa aton sini iya nga gobyerno, damo nagapamangkot araw-araw pa Bombotcham na dakpan na to tumbuan, may illegal gambling nga kaso na. Nagpiyansa lang na. Sang nagligad sini nga mga tinuig to, tiniro yaman na ang kapitan, wain patay, pero nahusay gano to. Isubong may kaso naman sa, ang kaso is illegal gambling to, padayon niya pa nga ginaatubang na. Di nga naglabot sa punto nga ex officio member pa ni Sao, nakapadalagan pa sa chairman. Ti sandig sa aton sini nga bombo abogado, no, until such time nga ti pamatbatan siya sang verdict or ma-convict ini siya sa krimen nga sini nga ginahimo, maagi sa proseso, pero samtang nga ginaproseso ini sa aton sini mga kabombo, why ni nagakakasang iya sini nga kinamatarong nga magpapili sa public office. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Standby kay pagbalik ta sa kaangot man nga balita ang SK Federation diri sa probinsya nagapanawagan mano sa SK Federation President sa Banwa San Miguel nga mag-kooperar sa aton siniyang otoridad kag tubangon ining nasambit karon iya nga krimen nga nahimo. Lakip naman diri mag-asawa nag-inaway, naglabot sa punto nga nagbinon-anayo kay ti luyang na nila nga tapuson ang ila sininga relasyon. Balikan nato nini matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom mga oras sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism
sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Sigurado nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards.
Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahabo sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Sa gyapon ka po mo bombo Chama Blanco Hover. Ay standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon kay check nato ng linya ni Bombo Lince Bade sa sining payag man sang SK Federation, Provincial SK Federation na karon nga dapat magkooperar kuno si SK Federation President sa San Bano sa San Miguel, Michael Tadifa, pero antes sina sa Sabado bla. Sa Sabado na may mag-relax tapos ang draw dito sa may Mandurriao Public Market sa aton sininginan swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Pag kasisidmon mga lasais, kita ay tato sa may Plazuela de Iloilo. Mamati tato sang mga top-rated na band songs sang Negros, ang Drumskin Band. Tabuko ng Gimaras, kagang Iloilo, straight sa Agosto 20. Sabado inang adlaw ko hatag sa imo ang duha ka oras sa pure musical entertainment sa Concert at Plaza. Lasais sa gabi sa siningang kaiwatan na pulo naman ka mga matawom siningang Plazuela Mugs ang iga pa raffle sa mga suki nga mga kabombo naton dito sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 21, Domingo ang adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sa Latolda para sa mga regular nga sumilimba sini kada Domingo. Las 11 sa aga sa tion sang misa ipangamuy naton nga hindi kita magdula sang paglaom nga ang gugma kag grasya sang Dios
ang aragid sa tanan nga tion, ilabi na gid sa tion nga hindi naton sunado ang sitwasyon. Plus wala de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and peaceful world. Sa mga kabumbo naton dira, way na kamo siguro sang kalantuan pangaiban kon na magpangumpra sa inyo siniyang mga kalanunon. Sabay nabi karon iya sang karne sa isda, karne sa baka, baboy, manok, kag preskang ano ganina bumbo Mel? Ang permita ba lagi na kaon mga lobster, mga angel wings ba? Angel wings. Seafoods. Sos, Maria Kagusip po, magbisita sa The Farmers Bazaar, lower level, ara dira ang tanan nga mga meat products. Preska kag sa kabarata sa kasarangan sini nga presyo. May second level pa ni kay sa second level ara dito ang mga utanon, mga prutas, saka kalanda sa danan nga ginpahamtang naga-connect sa lower level kag upper level sa nga Plazuela 2. Ang parking space na tama kalapad. Tama kalapad pero hindi naman tama kalayo. Lain niya ako magkanto ka sa iban sini nga balaklan nga sus Maria Kagusip tag 2 pa ka kilometro lakton mo. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. The Farmers Bazaar, ang Farmers Bazaar sa gintukod sa tiyon sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Sa subong ang COVID hindi na dako ang pamahog. Sa aton siniiya nga mga kabombo kag nagapakadto na kita sa new normal, ginapan siguro sa The Farmers Bazaar nga mga paday man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa imo ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. 51 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check taton si Bombolin si Bade direktamente sa talatapan sang SK Federation Provincial Office. Ay may panawagan man diri para iya sa kay SK Federation President sa Banwa sa San Miguel, Michael Tadifa. Bombolin sa report, please come in. Ginpakamalaot Bombo Cham sa Sangguniang Kabataan Iloilo Provincial Federation ang ining natabo nga pagpangluthang sang SK Federated President sang Banwaya sang San Miguel nga si Michael Tadifa, 24 years old, residente sang Barangay 11 sa Isaya ka pumuluyo man sang nasambit nga banwa bangod lang sini sa binaisay sa social media may kaangtanan sa schedule sang basketball tournament. Sa aton nga pagpakiangot kay Attorney Brian Cerebo, ang legal consultant sa ni ex-official board member Bianca Riquinto Espinosa nga among presidente man sang SK sa bahin sa probinsya sang Iloilo bangod nga nagka-maternity leave inisubong ang nasambit nga board member. Sa pagpakiangot naton kay Attorney Cerebo, iya diri gigin pahayag na siya mismo may ara sa nga chance nga nakatrabaho sila together bangod nga si Attorney Cerebo nga ni anay vice president man ini siya sa bilog nga probinsya sang Iloilo sa Sangguniang Kabataan. So naka-chance sila nga magtrabaho together with Tadifa. Alin ini sila actually Bombo Cham sa isa nang district sa second district. So nag-serve ini sila nag-serve ini si Tadifa last 2018 bilang presidente or SK president and also SK chairman sang ilang nga barangay. There were a lot of instances nga naka-meeting man sila sa kay Tadifa kag tinakita niya man ni Attorney Cerebo nga very interested ni si Tadifa sa mga obligasyon as SK president. Nagasik man siya advices regarding abi sa mga programs and projects na himuon niya sa ila nga banwa sang San Miguel. Ugaling kay hindi lang diri matumod ni Attorney Cerebo kung paano ini siya magdumala sa mga pumuluyo, sa mga kabataan sa ila man niya nga banwa bangod nga tiang pagkitaay lang gid nila dra lang gid sa bahin sang opisina sang Sangguniang Kabataan or sa may bahin sang provincial capital to check man sa mga programs and projects nga paghihimuon. So ang ining ang may kinamatarong diri nga mag-suspend kag mag-remove sa sino man nga katapos sa Sangguniang Kabataan, amuya kuno ang Sangguniang Bayan. So ginahatagan diri sa poder ang Sangguniang Bayan nga amuya ang nagaserve nga disciplinary authority. So nagapanawagan diri ang bahin sa Sangguniang Kabataan Iloilo Provincial Federation kay Tadifa nga mong sospek nga mag-cooperate sa layi, magsungka sa kapulisan bangod nga ti ipaagi ini dapat sa proseso sang layi. Actually ini ang first time suno kay Attorney Cerebo nga may ara sa
SK, especially SK President pa, nga may nakometer nga murder offense ti sa ilang bahin na ginakasubo gid ini nila, especially nga ti subo nga dan Bombo Cham linggo ng kabataan. Yari bala aton pamatian ang pahayag ni Attorney Brian Serebo. Ina-condenar gid naton kag inakasubo ang ini nga natabo with one of our members sa Sangguniang Kabataan. In fact, he is the SK Federation President sang Banwa kang San Miguel. Kamusta ni bilang SK President si Tadifa, Attorney? We had the chance nga magkaubra together with SK President, SB member Tadifa. And in fact, halin kami sa isa lang ka distrito, sa 2nd District. Ako na iliher bilang SK President sang 2018 sa Banwahang Lucena. Si Michael naman sang Banwa kang San Miguel. So, a lot of instances nga naka-meeting kami as SK President sa 2nd District, magluwas sa meeting man sang Sangguniang Kabataan diri sa province of Iloilo. And nakita ko man nga he is very interested and very curious man sang obligasyon bilang SK. Kay several times nga nagasik man na siya advice sa amon kung anong mga programs and project nga himuon niya dito sa Banwa kang San Miguel. However, hindi ko kabalo lang kung ano ang pagtumala niya dito sa Banwa kang San Miguel. Kamusta ang mga relationship niya dito sa mga officials man sa Banwa kang San Miguel. Pero how long na niya siya nga nag-serve as SK Federated President? Dungan kami batch 2018. 2018 SK officials na elect kami sang nagpuko kami June of 2018. So kung 2022, about 4 years nga nag-serve na bilang SK President man si SK President Tadifa. May idea ka, Attorney, sa ginbaisa ni bala nga about sa schedule sa liga, sa kabilogan na siya nga Banwa sa San Miguel? May nag-surface online nga conversation nila sa Facebook timeline, Facebook wall, nga kung sa diin nagabai sila sang ining victim man. And apparently daw, pangod adto sa may hindi natapos nga sports league sa Banwa kang San Miguel. On the end of the Pananawigang Federasyon ng Sangguniang Kabataan, with the SK Reform Law, ang duty for ang may kinamatarong para sa suspension and removal sang katapos sang Sangguniang Kabataan, amo ang Sangguniang Bayan. Sang Banwa o kung sang city, kung sa diin man ang jurisdiction sang involved nga SK official, probably on the ground of conviction of a crime committing involving moral turpitude o kung grave abuse of authority. So within the mandate ina siya sa Sangguniang Bayan. Unlike the old SK law nga nakabutang gid man nga ang disciplinary authority ara sa federation kung diin nabilong ang SK President. Amo na ang nakabutang sa atin na SK Reform Law nga ginahatagan sang poder ang Sangguniang Bayan, sang Banwa o kung sang syudad kung diin ang jurisdiction. So it follows nga dira na sa Banwa sang San Miguel, Sangguniang Bayan ang disciplinary. And of course ginapanawagan man naton no si SK President Michael to cooperate sa aton nga justice system. Kay nagapati man kita nga ang may presumption of innocence kita kag may due process of law man kita nga ginatawag. Mula nang ginapangabay namon nga mag-cooperate lang siya sa proseso sang lahi. Kay pag-aasistiran man na siya sa ating justice system. As far as my knowledge is concerned, I think this is first time nga may murder offense nga nakomit ang isa ka SK President diri sa probinsya sang Iloilo within his term. Sa imo, Abi, Attorney, may effect ini sa mga kabataan naton since SK Federated President ang naghimo sang krimen and also linggo ng kabataan nga daan subong? That is a sad state as of the moment. Kag mahambal din natin nga we have reformed the Sangguniang Kabataan supposedly para maghatag sang bag-ong paglaom para sa mga kabataan to provide them better opportunities sa bag-ong SK Reform Law. But ginahambal natin nga this is an isolated case. Kaya in fact, damo man kita sa mga success stories sa nagkalain yung mga Banwa diri sa probinsya sang Iloilo. And in fact, today, this week, we are celebrating ang Linggo ng Kabataan wherein nag-elect kita or nagpili kita sa mga mapungko
kaupod or counterparts ng aton mga elected provincial officials. And all over sa province ng Iloilo, sa nagkalain ng mga banwa, may ginahiwat man kita nga celebration sa aton linggo ng kabataan. Nga man nagkalalain ng mga activities. Hinambal ko liwat, this is an isolated case. The local government code, kag ang aton nga SK reform law, naghatag sang direction or instruction kung paano ang pag fill in sang bakante nga posisyon. Kay duha ang posisyon nga gina-occupy ni SK Tadifa. If ever nga ma-remove siya sa office by verified complaint nga ipag-entertain sang Sangguniang Bayan and by the vote of majority sang katapos sang Sangguniang Bayan, bilang SK chairman ang magabulo sa iya amo ang number 1 SK kagawad by virtue of rule of succession. Pareho man sa bilang SK president sang banwa, ang vice president ang mag-assumer bilang SK Federation president. Ang nakabutang sa atin na SK reform law is dapat may ara nga verified complaint nga ipag-forward sa Sangguniang Bayan para ma-entertain nila dito ang kaso sa kay Michael. Unless sa ordinansa mismo sang Sangguniang Bayan nga nagahatag sang direksyon kung paano ang admin cases. For example, in the case of suspension of 6 months and removal from office, dito nakabutang nga motu proprio. On the end of the Sangguniang Bayan, pwede sila investigate or maka-complaint para sa ilang member sang katapo man sa Sangguniang Bayan. I do not know lang kung may specific nga ordinance ang Sangguniang Bayan kang Banwa kang San Miguel. Kay kung wala sang specific ordinance ang Banwa sa San Miguel nga nagahatag outline of instructions kung paanong removal, then we stick with the SK Reform Law of 2015. There should be a verified complaint. Okay. Pero kamo sir sa SK Provincial Federation, naka-coordinate kamo sa families ng suspect? Wala gid kami naka-chance nga maka-coordinate sa families ng suspect. Mula na kay may mga invitation lang for interviews for board member Bianca nga nagkapati kami nga on the end of the SK Federation sa province nga mas maayo man nga makahatag man kami sa amon nga statement. Si Attorney Brian Serebo, ang legal consultant sa SK President sa probinsya kag ex-officio board member Bianca Riquinto Espinosa. So subok at large kay ni sa gyapon ang ining sospetsado nga si SK Federated President sa Banwa sang San Miguel nga si Michael Tadifa Bombocha. Kung may nag-exister gid man nga ordinansa ang Banwa sang San Miguel katulad sa ginambal ni Attorney Brian Serebo, may kinamatarong sila o may authority sila to replace or remove sa kay SK Federation na President Tadifa o galing kiti sa karon na Bombo Lindsay anong informasyon ta ginislan na siya gilayon sa nga Vice President sa nga SK Federation? Sa subong Bombo Cham, gina-verify pa ina naton kay de wala pa sang information actually nga gin-isla na sa gilayon sa kay ang kung may ara gid man sa labis ang ordinance duha gid man duha ka posisyon ang agaili sa iya as SK chairman ang magabulos ang first nga SK kagawad sa iya kag bilang SK president ang magabulos is vice president man sa Sangguniang Kabataan sa bahin man sa San Miguel Iloilo Bombo Cham. So i-verify ta ina if ever gid man kung may nagbulos na sa iya since nati may nakometer siya nga krimen. Actually hindi lang ni bag-o nga kaso may ara pagid kita sa may naukayan man nga mga kaso mga sagtuan ay mga kaso niya Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade. In fairness sa kay SK Chairman Michael Tadifa, sir, kung gusto mo nga magpalabot man diri sang imo siniya nga bahin, bukas ang stasyon sang Bombo Radio. Nakita ko personally ang conversation sa aton sining mga kabombo. In fairness man sa both party, daw ang ang dalagan sang conversation nga tido ang nagpanghangkat amo iya ang biktima
No? Kung sa mga terminolohiya pa sa pag-intindi ko, ang nagpangligatyar, amo iya ang biktima. Hindi man kabati lang things chairman. Amo tong natabo sa aton sini nga mga kabumbo. Pero in fairness man, kay Chairman Tanifa, kung gusto mo maghambal, sir, bukas linya sa Bumbo Radio. Para nga makuha naman ang imo sini iyang side sa sining ginakaulamiran mo karon nga krimen. 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 2. Lapaw naging ko sa latin iban sini nga mga balita. Bantayan sa iban sini Manusip Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Is Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo. Sa manay nga hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure.
Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanotisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant. Sa itanan mga kabombo, this is Tita Regine. Oras na para sa kahapon lamang program, 12 minutes after 2 o'clock, 12 minutos, makalipas na alas 2 sa hapon. And here I am, ready na para sa pagserbisyo sa inyo sa saning hapon. Magadulong kita another set of beautiful stories para sa inyo tanan. Martes na kita nga adlaw, the 16th of August, 2022. Kagi man ka mo nga as in tuyo-tuyo gid ka mo katama tapos nakatulog ka mo bisan 2 hours lang. And then pagbugtaw niyo, gutom-gutom naman ka mo. Ka-weird, no? Well, anyway, sa mga nagapatuyo dira nga mga kabombo naton, basta bukas lang ang dulungan ha, bukas ang gadget, bukas ang mga radio sets especially. Good enough. So welcome diri sa ating palatuntunan kahapon lamang on a Tuesday. Kaupod si Tita Regine, arina si JRL Claret from the Bombo Music Festival with his song
ngano. Good afternoon. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di di ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Baton na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko gugma ang bulabaw, gugma lang o wa nailain. Apawa mo kini ibalo ka, tulo na ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Baton na lang sakitan lang ko. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. And that's being a true gentleman. Batuno na lang, no? Bisan nga masakit. J.R. Claret, para sa inyo, that's nga, no, exclusive diri sa Bombo Radio Philippines. And ginakumusta ko man ang inyong mga istorya dira. Kumusta na? Diin na sa Dear Tita Regine pa lang kamo? O truly yours na kamo? Or manog umpisa sa tunga-tunga pa lang kamo? Anyway, share with us your beautiful story and then we will enjoy reading and sharing your story diri sa kahapon lamang program. So, i-email ninyo kung tapos na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info
or isulat kag ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bomboradyo, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Take time to sit down and write your stories. Nami na siya, ang effect is so relieving and at the same time, nami ang feeling na-share mo bala what's inside you, and who knows, damo man gali ang nag-go through the same experience sa imo or nakaagigid, naka-experience man, or maybe at the very moment nga ginabasa natin diri ang imo nga inagyan, ginaagyan man sa ina naton nga letter or sa ina naton nga listener. So kung di ka nami makarelate gid and at the same time may makuha sa inyo mga stories na gina-share diri. Syempre nagahulat ang 1,000 ka pesos nga cash para sa aton nga winner and ang aton nga pag-interview, and that happens every Saturday sa aton nga winner every week. 19 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. May nadumduman naman siya nga i-share sa aton. Kaghibaloon nato ni na today. Yari naman another episode from Lola Amparing sa Santa Barbara. My dearest Tita Regine. Good afternoon everyone sa tanan ng mga personnel sa Bomboradyo, listeners, and most especially to you, Tita. Siguro, almost 1 week, wala ko matapos ang ako ginasulat nga ini. Tungod, permi nagaulan, huugid mano. Permi nagaulan diri, ti nagaambi sa amon balkon. Ako napadala na ang high school kag college nga experiences ko. Karon, ang luyag ko naman i-share sa imo ang parte sa mga experiences ko halin sa grade 1 up to grade 6. Oh, grabe pa ya ka-sharp sa memory ni Lola Amparing at 93, dumduman niya pa ang mga nagkalatabo sadto. Tita, sang una nga tiyempo, kinahanglan 7 years old ka para ma-enroll sa grade 1. Ako niya sadto, medyo alang-alang pa, kay daw 6.5 pa lang ako. Tungod nga si tatay, official photographer sa amon nga school sadto, tingin pa sugtan na lang ako para ma-enroll sa grade 1. So sabi mo, tita, ang akong teacher sadto, tama, gid ka istrikta. Sa tanan-tanan nga mga grade 1 teachers, do siya ang pinaka-istrikta. Pero milang siya, may ginauyatan nga stick nga kawayan, nga siguro mga 1 meter long, magsalasala ka lang kasabat, dayon niya ikaw hampakon. Kung ano gani niya ginapadala sa amon, kagkulang o hindi ka kapadayon, hampakon ka sang stick niya. Balan mo, tita, sang unang nga tiyempo, pwede ang corporal punishment. Permi niya ako ginapaentra sa folk dance sadto, kada may program. Kung magsala lang ang tikang mo o atrasado ang kumpas mo, hampakon ikaw dayon sang stick niya. Madamo ang lagob o agis ang stick sa legs mo bago matapos ang practice. Sobrahan gid ka pintas nga teacher nga hasta subong hindi ko gid malipatan. Nadumduman ko nga ang iya apo naging eskwela ko sa grade 6. Ginpaentra ko sa folk dance kag dako ang kalipay ni nanay niya nga co-teacher ko man. Tibalan mo, tita, medyo tomboy. Ti hindi magbayo sa balintawak. Sa dalayan ko nga ulo-ulo, nag-entra man. Abi mo, tita, siguro more than 15 years sa abroad. Kag nakapatindog sila sa dako nga puloy-an. Sa grade 2 naman, tita, tama naman kabuot, mapinalanggaon, kag manami magtudlo, nga halos daw wala gid ikaw isaway sa iya. Amo naman na ang amo nangin maestra. Always smiling sa amon, bisan sala ang amon sabat. Do wala gid nga pangakig sa amon. Siguro, tita, do ginapamatsyag ko, nga palangga niya ako sa tanan niya mga pupils sadto. Grabe gud kun magpanagupnop si Lola Amparing. Balaan mo, tita, amo ini ang teacher ko sadto.
Nga almost to the point of death ako, butot balat na lang ako sadto sa sakit nga bacillary dysentery. Okay, na-mention mo ni Anay. So tama, gid ka maluluyon kag loving nga teacher ko. Balan mo, Tita Regine, rain or shine, wala gid ga absent pagduaw sa akon nga nagahigda. Kada kadto sa akon, nagatululo ang mga luha sa kaluoy. Dayon niya hulog sang 1 centavo coin sa akon nga coconut shell, piggy bank. Sang ulihi, naluoy man kami sa iya, kay ang nobyo niya nga teacher man, na-trap sang landlady niya nga iya ginadayunan. Siyempre, broken-hearted si ma'am namon, kag permi lang nagakasubo. Wala gid sa magnobyo-nobyo o magpamana. Sang ulihi, mga pila na katuig nagliligad, napatay ang asawa sang nobyo niya sang una. Uy, so tita, nagbalik, nangaluyag naman si sir sa iya. Swerte gid tita. Kag ginhulat man ni ma'am, kag nagdayunay naman sila nga duha. Oh, grabe. So nakaanak sila sang isa ka lalaki nga nag-officer man sa barko. Happy na happy naman si ma'am sa ilang pag-asawahay. Sang ulihi, napatay ang bana ni ma'am, kag daw wala madugay, napatay man si ma'am. Sa grade 3 na ako, ang akong teacher, hindi taga Santa Barbara, kundi taga Zaraga o Leganes. So medyo nalipat lang ako. Ini siya tita, permi lang nagakusmod, nga daw hindi mo makita nga nagasmile. Medyo bugal-bugalon, pero ang hindi ko lang malipatan, nga ginapa-entra niya man ako sa program sang folk dance. Very strict man, nga medyo maila, nga daw hindi siya close sa amon nga mga pupils niya sadto. Ang akong general average, 82% sa iya. Kag ang akon ngalan, dito sa section 1, grade 4. Sa enrollment na sa grade 4, gindala ako ni tatay sa maestro nga lalaki. Pero hindi gid ako magsulod. Kinahadlok ako sa teacher nga ini. Balan mo tita, ang akong room sa grade 3, nagatupad sa kwarto niya. Pero mo ko makita, nga ginalabog-labog ang bata sa bintana kung magsala o kung hindi kahibalo. Hindi kahibalo magsabat sang leksyon. Tama gid ka pintas. Tisiling ko kay tatay, kung sa iya ako, hindi na lang ako mag-eskwela. Nagsagad ako hibi, kag maayo lang, gin-transfer ang akon ngalan sa section 2. Siling ko kay tatay, nga bisan diin lang ang section, basta hindi lang sa teacher nga ini. Karon, ang teacher ko sa section 2, second cousin ni tatay. Kaginsingganan niya nga hindi lang ako pag-akigan o pagsakiton kung hindi ako kahibalo magsabat sang husto. Siling pa ni tatay nga si Amparing bingit o palahibi kag kung kaisa malipong kung sagad mo akig. Gani gintuman ni ma'am kag wala gid ako pag-akigi o pagsakita. Kung hindi ako kahibalo, masiling lang si ma'am na, Amparo, tindog ka lang kag magpamati o mag-observe para mahibaluan mo. Sang ulihi, ang amon nga leksyon sa arithmetic 2 or 3-digit divisor sa long division. Iginabunggo ni ma'am ang ulo sa mga classmates ko kung hindi sila kahibalo. Sus, tita sang ako na turno, ginpakadto ako ni ma'am sa blackboard. Sus tita, hindi gid ako kahibalo mag-divide sang 2-digit divisor sa long division. Sang hindi nagdugay sa blackboard, siling na lang ni ma'am, Amparo, stand there kung hindi ka kahibalo mag-divide. Wala gid ako pag-akigi ni ma'am. Sang ulihi, tanan-tanan gintukso pakadto sa blackboard, mag-solve. Kung sala o hindi kahibalo, ginabunggo dayon ni ma'am ang ilaulo sa blackboard. Ba, kung subong ni tapos gid si ma'am. Tita Regine, may nadumduman ako nga isa sa ka classmate ko.
Guwapa, kag mistisa. Mistisa katsila. May kaya sa buhay. Pero ginabunggo man ni ma'am ang iya nga ulo kay tama ang kamango. Ti permiman sa last section namon sa high school sang una. Tita Regine, nadumduman ko nga si ma'am nga ini nag-celebrate sang 100 years niya sa Hotel Sadto. Tuod, kalabot siya 100 years old. Ginpahambal o naghatag ako sang message party sa kay ma'am. May nadumduman ako nga akong ginhambal sadto. Nasaling ko, si ma'am nga ini, maestra ko pa sang grade 4, section 2. Second cousin ni tatay, kag nanginupod ko pa for 6 years sa isa ka complete elementary school. Si ma'am saling ko, tama ka efficient, manami magtudlo, cooperative, kag friendly sa tanan nga kasamahan niya sa school. Tita Regine, sang grade 5 na ako, ang naging teacher ko sadto, tama man kabuot. Kung may nagapasaway o hindi ka kahibalo sa ginatukso niya, hipos lang. Liwaton niya, kag wala nagapangakig. Tita, makita mo, nga nagatululo lang ang iyaluha. Siguro, sa kaugot. Tibalan mo tita, no? First year teaching niya, kag wala pa experience. Sang primero ko nga transfer diri sa amon, naging kaupod ko siya for half a semester. Mabuot man gihapon, kag manami magtudlo. Hindi ko man malipatan tita, na naka-entra ako sa bakya dance sa field demonstration sang grade 5 ako, kag ang akong teacher lang ang nagbakal sang akong nga bayo, kay pare-pareho tanan. Nag-first place kami sadto. Daw hindi ko gid malipatan ang siling termi ni Nanay sadto. Nga si Ampari nga di nakapasar lang di siguro sa saot. Sa grade 6 na ako, wala kami sadto katapos kay nagyera. Permi lang kami nagadalagan adlaw kagabi kun magsiling nga ara na ang hapon. Pagkatapos ng gyera, siguro almost 2 years sadto, nagbalik kami sa school, grade 6, pero siguro 2 or 3 months lang, gin-accelerate kami sa first year. Sa tindahan lang kami nagaklase sadto, kag market day, Biyernes, kami klase. Uy, Tita Regine, basi natakaan ka na basa sa medyo malawig na sulat ko, so I have to close now with my sincere thanks, regards and kisses to all, especially to you, Tita Regine, and all Bomba personnel. May the good Lord shower His blessings and graces to all of us, also to our listeners. Good luck, good health, and God bless. Lola Ampiring. And P.S., please kindly read may sariling sikap na tula. Thank you, Lola Ampiring. And here is the tula. Grabe kapisa ni Lola, no? Every letter, imagine that. May tula. Ang buhay ng elementary pa. Sabik na sabik akong unang araw. Maraming bata at magulang sa paaralan. Pina-enroll ako ng tatay sa grade 1. Masayang masaya ang nadatnan. Kay saya ng buhay ng batang eskwela, umagang umaga sa paaralan na. Nag-aaral, sumusulat at bumabasa. Maraming kaibigan ang sama-sama. Ang naging guro namin palapalo. Kung di alam ang kanyang sagot, kaawa-awa ang iyong madatnan. Kailangan pag-aaral, sisikapan. Kung minsan parang ayaw pumasok dahil ang guro ay palapalo, di malang naaawa sa eskwela. Sana intindihin ang inosenteng kabataan. Nagsumikap sa pag-aaral, tinitiis ang kahirapan, upang balang araw may madatnan, kaligayahan, kaunlaran ang makamtan. Kaya dahil sa paghihirap dumating, napawi ang kalungkutan, naging masaya, maunlad ang nadatnan, wag lang hihinto sa iitiisan, sa kakatiisan. Ngayon may kahirapan, bukas may kaligayahan, dadasal palagi sa may kapal, uhulog ang grasya, di mo alam itapon, huwag isipin ang masamang gawa natin, ang Diyos nandyan sa tabi upang tayo
ay maging masayahin. Makinig palagi sa programa ni Tita Regine, maging masaya ang isip natin, inaaliw ang gulong kaisipan. Magiging masaya ang ating kalooban, malaki ang tulong ng Bombo Radyo sa mga taong utak magulo. Maraming issue ang matutuhan, kawiwilihan ang madatnan. Tita Regine, thank you so much for reading my tula. Again, Lola Ampari. Well, Lola Amparing, with the way you write and how sharply you can still recall ang mga nakalipas, imagine, elementary, as in do sa sunado mo pa sa gihapon, what happened, sang grade 1 ka, ano nga klase teacher, may ara ikaw, and then what went on, sang nag-grade 2 ka, nag-grade 3, nag-grade 4, nag-grade 5, and nag-grade 6. Lola Amparing, layo sa Alzheimer's. Super layo. With that clear mind, super clear mind, and very sharp ang memory. Layong-layo, gid katama, no? Pero parte, mga teachers ng una, tuod gid man na, no? Grade 1 ako, I can still recall. Ang mga teachers, halos tanan, may mga stick. May mga stick na sila, mga 1 meter long, gid man na. Tapos dala-dala na nila, ara sa sulod sa classroom, bisan magwa sila sa classroom. Isang una may gardening pa na ya, uso pa na sa una, no? Bawo pati sa pag-gardening with matching sticks na. Do wala ka tudlo sang tudlo, ang stick ang ginagamit sa pagtudlo. Kag kon higo imo nga kamot or ang imo nga kuko, wala na utdan, pak tapos kagid kay ang stick. Ara gid sa kamot ni ma'am. Pero ako gani, no? Subong, hindi pwede ina. Gamay mo lang nga physical nga tandog sa bata, kag manugid ang bata, tapos gid si ma'am, tapos gid si sir. But gone are the days, no? Nga mga ginabunggo pa ang mga eskwela, nga ginalagpi ang mga kamot, nga ginapanghanot, imagine, nag-join ikaw sa folk dance. Siyempre, kung first time mo, kag baguhan ikaw, and if it so happen, nga, puros biya wala ang imong tiil, Diyos ko, basi pagpuli mo sa balay mo, nagakiang-kiang ka na, kay ti, puros lagpi, puros lagpak, puros hanot, sino mo gani, no, nagakalaguban ang imong batiis, ang puro lang, hanot, kay ti magsala-sala ka lang sang kumpas mo, magsala-sala ka lang sang stepping mo, tapos gid. Buti na lang. Wala nang ganyan ngayon. Hindi na pwede yan. Di ba la? And you said, no, ikaw, Lola Amparing, you were never the type nga manghanot, you were never the type nga mangakig, kundi nga democratic gid ang imong pagdala. Very malulu ang boses and more on inspiring and motivating ang imong ginahimo sa imong mga estudyante. And so that's why siguro you are well loved sa imong mga students and well remembered ikaw sa imong mga estudyante. Thank you so much, Gid, for another story sa sining hapon. Salamat sa imong kaukod, sa imong kapisan sa pagsulat diri sa KLP. Super popular na nimo si Lola Amparing. Madaming salamat and good health always, ha, Lola. Ang ating oras, 37 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Magabalik kita with more stories pa diri sa Kahapon Lamang program. Pagkatapos ng Gid, sumpila ka mga importante nga mga pahitalo. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chest ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional.
Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Story, yari anay ang mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela di Iloilo sa subong nga semana tubtob Agosto 20. Ang The Drumskin Band isa sa pinakasampaton kag top-rated pop band sang Negros, taboko nila ang Gimaras kag Iloilo Streets sa August 20. Sabado nga adlaw para ihatag sa aton ang duha ka oras nga pure musical entertainment sa concert at the Plaza. Magasugod dinhi alas 6 sa gabi. Sa sini nga kaywatan na pulo na naman ka mga matahong nga Plazuela mugs ang iya raffle sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. So let's go there. Sa August 21 naman, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sa Latolda para sa mga regular nga sumilimba sini kada Domingo alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton nga hindi gid kita magdula sang paglaom nga ang gugma kag grasya sang Dios ang aragid sa tanan nga tion ilabi na gid sa mga tinion nga hindi naton sunado ang sitwasyon. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Siyempre padayon kita sa aton nga pagpamalaklon, pagpamakal sa aton nga mga igapreparar nga pagkaon para sa aton pinalangga nga pamilya. Pero so that's why para sa aton hilway nga pagpamalaklon. Bangod sa iya nga open air setting kag bilang source ang aton nga pagkaon sa tama kakasarangan nga presyo. Dito kita manindahan sa The Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Kung naluyag naton sang isda nga preska, baboy nga bago ihaw, manok kag iban pa, bisitahan naton ang The Farmers Bazaar sa lower level parking area sang Plazuela 2. Kag bisitahan taman ang upper level parking area sa The Farmers Bazaar para sa aton kinahanglanon nga mga ulutanon, prutas, mga ingredients panakot naton sa aton nga lulutoon kag iban pa. Mayara sa hagdanan nga nag-connect sa lower kag upper level parking areas para nga mangin mahapol sa aton tanan nga makalabot sa upper level parking area. In short, hindi gid kita budlayan. Ang Farmers Bazaar gintuko dinhi sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal. Ginapasiguro sang The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. 46 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon and proceed kita sa aton nga next story. Ari ang luyag i-share sa aton ni Sacrifice Girl. Dear Tita Regine. May kasaysayan man ako nga hindi ko gid malipatan. Nagaedad ako subong sang 45 anyos, naman na ako ang edad ko 20, pero nagbulag kami. Dugay man ang amon upod nga duha, mga 15 years kami. Tama siya kapalahubog tita. Wala gid adlaw nga wala siya gainom. Mabuot man tani, pero kung mahubog, kalain sang iya batasan. Nagapanakit siya. Tama pagid ka seloso. Kisa wala man siya obra.
Ako man ang nagasagod sa iya. Tama ako magsalig sa iya nanay, kag tatay. Samtang nagadugay ang amon nga pag-upod, nagalala ang iya nga batasan. Daw hindi ko nakaya, Tita Regine. Kung mag-inom gani siya, ginasakit niya ako. May sumbagon niya ang tiyan ko. Tapos sabi mo, gintiro niya ako gani, tita. Nakibot gid ako, kay kintago niya ang pusil sa likod kortina. Ginkuha niya, kay tiruhon niya tani ako. Pero wala maglupok. Siguro kung naglupok, patay gid ako. Kay sa ulo ko gid niya gintuon. Ay, grabe. Grabe, ang kulba ako, tita. Doon natubuan ako nervyos sa iya. Nakaagi man ako, nagalagob ang akong lawas. Iya labayan sang mga mabugat nga bagay. Kunaga, wala man siya kabalo sang iya ginahimo sa akon. Nagahibi ako, tita. Wala man kami bata, kay hindi man siya makapabusong. Amo na lang na, nga nag-decide ako nga magbulag sa iya. Amo gidto ang pagsakit niya sa akon, nga damo pa sa ako. Nakita gid sang iya utod. Alauna sang kaagahon, naghalin ako sa balay namon. Kay ginamat-amat ko kuha gamit ko kag bayo, kay tulog siya. Sige, putos ko sang bayo ko, gahibi ako. Gahambal ako, tita. G-A-G-O ka. G-A-G-O ka. Ginsakit mo ako. Gusto ko gid tani magbalo sa iya, pero nahadlok man ako. Kay basi mapatay ko gid siya. Ginaisip ko ang mga tigulang, basi ano ang matabo sa ila. Palangga ako sa mga tigulang kag sa mga utod niya, tita. Nag-obra ako liwat sa Iloilo bilang isa ka sales lady. Wala gid ako kabalo, nga ginapangita niya ako, kay mangayo siya kuno sang pasaylo sa ako. Nagkadto siya sa balay, aga pa, nangapitana sa balay, kay gusto niya ako maistorya. Gusto niya daw magbalik sa akon. Nagsabat ako sa iya. Siling ko, pangita ka lang sa iban nga babayi nga nagakabagay sa imo. Inang, pwede mo nga sakiton adlaw-adlaw. Nag-uli siya, tita. Galalain siya. Nag-obra naman ako sa Iloilo bilang sales lady naman. Damo ang nagapangaluyag sa akong, tita. Pero wala agad ako may ginasabat. Kay base, makapamana naman ako sang palahubog. Kaya doon nahadlok na ako sa mga lalaki. Pero ang isip ko, hindi man siguro tanan, amugid na. Basi may ara man nga mabuot. May lalaki ako nga nakilala, mabuot man, tita, may obra, wala gainom, wala man gabarkada. Pero may asawa na siya, pero patay na. May 3 siya kakabataan. Kung kisa gahatod na da siya sang notice sa inyo estasyon sa Bombo Radyo, isa siya ka traffic aid, tita. Gapangaluyag siya sa akon. Ginsapat ko siya, pero hambal na, may bata ako, 3. Pero siling ko sa iya, pamensaron ko anay, kay mabudlay man mag-atipan bata, nga gamay pa. Siling niya, oo, pamensara anay, kay malisensya pa ko kay mama. Hambal ko kay mama, mamana ako pero may bata, 3, gamay pa. Nagsugot man si mama, kay luoy man sa mga bata, kaluoy. To ang subang, 13 years old, ang sunod, 2 years old, ang ika-3, 2 months. Subong, tita, mga bata, dalag ko na. Grade 10, grade 9, ka grade 6. Pag-upod namon, ginkuha namon ang iya mga bata sa iya nga tiya. Hamak mo, tita, ginahulid ko ang bata, nga 2 ka bulan pa lang, sige suka, nagalupot siya, sige hibi. Nagpabulong kami alauna sa kaagahon, kay hindi maguntat ang hibi niya kag suka. Siling sang manugbulong, ginkalag ni mama niya. Hambas sang manugbulong, 7 ka kandila, sindihan mo. Ang una nga Lunes, ubuson mo sindi, hasta maupod. Ang ika-2 ka Lunes, tunga na lang. Tapos adto ka mo sa patio, kag magsindi kay mama niya. So nagkad ko kami, tita, sa patio. Taas pa bi, kay damo na sampaw nga lungon. Pag-abot namon didto,
ara kami tanan. Naghambal ang bana ko sa iya asawa. Day, nangasawa ako. Kaya nabudlayan man ako nga wala upod ang mga bata. Kag-ari, dala ko siya subong. Hindi ka lang mapusa, kay mabuot man siya. Lakat ka lang sang tadlong. Hindi na magulikid sa amon, kay maayo man kami. Kag sa mga bata, hindi namon sila pagpabayaan. Umpisa ka to, tita, wala na gid siya kapabatsyag sa amon, kag sa mga bata. Pero tita, nakabata ako, isa ka babae. Nalipay gid ako, kay abi ko hindi ako makabusong. Ginsisaryan pa ako, tita. Tama gid ako kamalipayon, kay may bata naman ako. Kag utod Manila ini. So hasta diri na lang kutob, tita Regine. Pasensya ka na, do kahaba gid sa sulat ko. Tawag lang ako sa kay Sacrifice Girl, sang Kabatuan. Sacrifice Girl, I'm so happy para sa imo. Kita ikaw, pangalawang Gloria sa imo nga kabuhi. And well, I guess, hindi ka man siguro mabaso sa imo nga first husband. I do not know kung married ka mga duha. Hindi man na ialong-ulango nga tiaw-tiawan niya lang ay mga kabuhi. Kay kung mga hubog siya, tirawuhon ka lang niya kahit hindi siya kapamensar sang tadlong. What if naglupok tumituod ang pusil? And imagine, sa ulo niya pa ikaw mayo lang kay tingin na ang hilan ka pa. Wala naglupok ang pusil nga ato. Okay lang ya kung hindi siya hubog. Pero kung hubog, ay pangitaon mo gid ang imo nga kaluwasan. But I guess, nakamarasmas gid man siya. When you were already gone, kaginlagas niya pa ikaw, ginkaduan niya pa ikaw, asking for another chance. Pero ti para sa isa katawo, nga daw natila naman bala. Kalawig nga mga tinion, always lang, ginapasensya mo siya, always lang, ginaintindi mo siya. But it's different. Kung kabuhi mo na yaang at stake, kinahanglan, pangapinan mo man ang imo nga kaugalingon. And you have proven, no, nga even without him, kaya mo nga buhion ang imo nga kaugalingon. You have the capacity para nga magpangita sa trabaho, and you found one. And along the way came this guy nga nagatag sa imo sang kalipay nga imo gid, no, ginapangita sa isa ka partner. Siguro kung okay lang tong imo nga first husband, I'm sure hindi mo siya pagbabayaan, hindi mo siya pagbayaan. Pero ginasakit niya na ikaw, lain na ina nga istorya. Kag ginabutang niya na sa delikado ang imo nga kabuhi. Mas lala pag idinaya nga sahi sang istorya. So sa imo nga second husband, nangin instant mother ikaw of 3 kids, pero nakaya mo, kagin palangga mo ang mga kabataan. Siguro that's why agin blessed man ka mo. Maybe the Lord sees, fit ka gid nga mangin mother. So I will give you a gift para nga matuman gid ang imo nga luyag, nga mangin matuod-tuod na gid nga iloy sa isa ka bata. Of course, because ginkabig mo ang 3 ka mga kids nga your very own, plus another of your own, nagsampaw ang kalipay sa imong mga kabuhi, and ang imong mga partner, feeling ko is so loving, kay waay kasang reklamo sa iya, kag ang tanan siguro ginahimo niya gid para sa imo, para nga mangin malipayon ka mo bilang isa ka family. And so I guess you did the right thing for finding happiness para sa kaugalingon mo, para makatukod ikaw sa imo isa ka family that you can call your own, and isa ka family nga nagapangabuhi, nga may harmony sa sulod sang panimalay, may pagpalanggaanay between sa mag-asawa. And I'm very happy para sa imo. All your sacrifices paid off. Thank you so much, Gid. Sacrifice Girl, sang Kabatuan. 3 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon.
Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang... Ito na makalipas ang alas 3 sa hapon, of course, magasunod na si Toyang Ermitania. So nagapasalamat na lang ako sa inyo tanan, sa inyong pag-upod sa akon. I hope nga nag-enjoy ka mo dira and may mga napulutan. So sininga hapon, and kabay, you were motivated to also write your own story so that we can also learn, and at the same time, we can be entertained sa inyong mga istorya dira gani sa liwat.
I-email lang sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or isulat ag ipadala kay Rob. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I'll be back for you again tomorrow, same time, same station, diri sa KLP. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Let's all be safe. Good afternoon and God bless.